So, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox, kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig. Kung matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas ni ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang Standard time, 30 o 29 minutos na naklikan stock na nga las 11 sa aga. Welcome mga pinapagpalagan siya platuntunan bumbuhanay sa Udto, pang Sabadong edisyon siya platuntunan, petsa 30 sa bulan sang Hulyo. Ikalima nga Sabado sang ikapitong bulan tuwig 2022. Kamusta na kamo mayong ugto sa ating mga suki, mayong ugto sa ating mga tagpulamati? Mayong ugto sa ating mga kabombo sa kabusang nasunod sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental, of course, sa mga nakatutok live karon sa aton sa FB ka YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makita no batera ito pangalagad. Sining ugto sa inyo platuntunan bombo hanay sa Udto, of course, sa mga kauturan naton nga nagahimos panyaga, sa mga auto naton nga tapos na panyaga, sa mga kauturan naton nga luto pa para panyagahon. Mayong ugto, no? Kasi natin welcome din po palagay siya platuntunan bombo hanay sa Udto. Sa badong kita suro, ha? Subong adlaw, way trabaho sa mga pampubliko nga mga talatapan, of course,
ang paggara-gara sa aton si mga otoras siya lang sa Sabado galing kay medyo may reserba sa mga magulugal umon kag maulolano na to sining nga tiyempo. Apektado kita karon sa habagat no diri sa Negros Occidental kag Visayas area mo nga may mga pag-ulan kita nga mabatyagan no malingkay na sa nga kagahon tob sini nga matinom mga porsyon pagkita mag-umon kag pagtupa iya sang ulan of course sini gid matema natong tropical depression nga sa Ester dito iya sa Northern Luzon. Anong mga podyo sining ogto tagsa ka sa Sabado sa ogto Bombo Dennis Rubica. Ano mabalita nga aton gaan pagdamot balita aton ni balon sining ogto papalagan siya patuntunan Bombo hanay sa ogto sa aton anay pila ka mga nagapauna nga mabalita lokal of course si balon ta karon sa admin officer no sa Bacolod Traffic Authority kay Sir Rodolfo Bibotsong no kamusta ila kapanyanay pagpandakop sa mga e-bike diri sa may syudad sa Bacolod nagligat may kaladakpa na may mga nagbalay tigay sang multa no so para ano ang padayon nila kampanya sining mga nagalapas no sa aton mando karon sa mga e-bike naton hindi na mag-tares-tares pa sa mga mayor dalan specialmente sa dalan sang Lacson kag dalan sang Araneta. Of course, dugang pagkin naton nga mabalita lokal sa gilapit kapag bukas ang galing sang sugar milling, kon milling season diri sa probinsya. Of course, no, balot naman may mga gina-import kita nga mga badyaw o kon mga sakada, no, nga mga sugar workers bla, no, ti inisla mostly kadamaan sila gina-import ato last year do mga lapit 5,000 ni halin ni kadamaan sa may probinsya iya sang Antique. So may mga ginladlad ng pagsulod dato provincial government sa pagsulod sining mga sugarcane workers diri iya sa Negros Occidental. Kag of course sa duga pagin naton nga mga balita, may mga badyaw liwat naman nga nagtuhaw diri sa may syudad sa Bacolod. No nagkaladula naman yung mga badyaw naton. May mga ara naman nagbalalik makita naton nga mga nagatakboy naman nga mga kabataan nga badyaw sa aton nga mga pangpasero nga jeepney no si Bumbo Gracelyn may interview sa isa iya ka 12 anyos nga badyaw nga babae bo kasagad na siya bala mag-Ilonggo. Sagad na siya mag-Ilonggo dugan sa Guro des Negros ay ibalon ta na karon kay balabot naman si mga paset chero sa nga DSWD sa Bacolod kung ano naman yung mga tikang nila no kay ko ito galapit naman Disyembre galapit maskara mo kung nagbalalik naman sila di sa may syudad sa Bacolod. Sa aton sila mga nagapauna nga mga balita sa palibot sang pungsod ang gobyerno sang Japan pasalig na karon nga maghatag sang emergency relief goods no sa mga biktima sining mabasko galinog dito iya sa Northern Luzon, no? Ang relief goods ito gilakipan ko sa mga tents, mga generator sets, kag iban pa nga mga immediate needs bala sa aton sining makaturan nga apektado sining kalamidad. Kag of course pa tayo magyapon ang ginahimo nga mga search and retrieval operation dito iya sa mga area. May mga area pag ito nga may mga landslide no? Nga wala pa ma-clearing habang kadalag ko sa mga bato kag kadamon sa mga duta nga nagkala rumpag sa mga lagyan sa siningilinog dito iya sa Northern Luzon. Samtang sa balita sa luwas ang Kamara sa Estados Unidos nagpasad karon sa isa ka legislasyon nga magabuhi liwat sang pagban o kon pagdumili sang semi-automatic weapons. Ini kasunod sang mga insidente sang shooting spree. Mga pagpanglutang nga nagkalanabo dito iya sa Amerika nga nagpatay sa madamo nga inosente nga mga sibilyan. Dito sa Amerika, tribleya mo, bakal ka armas, no? Pwede ka bakal, no? Dito sa Estados Unidos sa Monikaron halos ng tao to may mga armas magranda dito ang pila iya kay mga Amerikano no? Magran amok sila iya
Tiwais na obran niya maniro sang pareho nila. Tiyan mo ni karon isa sa mga ginakabig nga measures no, sa Kamara sa Amerika ang pag-revive sa pagban sang semi-automatic weapons. Sa muna mga balita, ang aton kabatamot balita kayo aton ni Balon Siningog to, pagpangalagan siya panatuntunan Bombo Hanay Saudo. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 26 minutos na nakaligan sa takna nga alas 11 sa agad. Di kita na magkamanan no, sa aton sinimayong nga balita. Maayong nga balita para sa aton mga suki sa kahinan sa aton sining listeners, sa aton sining nga padayon nga pag-imbitar sa inyo no, sa pag-intra, sa pag-angkon sa nga dalago nga mga cash prices sa aton sininhan suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Ari naman ang madugay na ninyo ginahulat ang pagpanagtag naman naton, ang pagsabwag naman naton sa grasya para sa inyong mga suki namon sa kinan mga kabombo namon diri sa Sudan sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, of course nationwide no, sa mga 24 ka mga lugar sa pungsod nga may aras ang stasyon sa Bombo Radio kag Star FM. Sinihaton nga inan suwerte sa palengke promo kapin 6.5 milyones pesos nga balor iya sang kasiyahan o kon cash prices ang aton nga iga panagtag nationwide no, sa aton promo period mga kaibigan no. Dako pagid ang tsansa ninyo nga mag-angkon sa aton sini nga mga pamadya no, kay may tatlo kita ka mga pamagi nga mag-angkon kamo iya sang premyo kada Sabado magapanagtag kita sang dalagko nga mga cash prizes na sa aton studio entry centers, sa aton sining online activation winners kag of course sa aton sining mga winners sa merkado naton no. Kay tagsak Sabado magapanagtag man kita sa papremyo sa mga merkado nga aton sining pagapadulungan. So subo nga sa aton mga suki sa aton matagblate, himo na kabada entry product mo sa inyo mga entry para sa aton week 1 sang aton siniya nga promo inan suwerte sa palengke promo sa liga na balaan nyo na napanagtag natin mapati sa inyo aton kinalaro nga mga purchase nga pwede nyo mabakal available sa inyo sini nga mga suki nga mga department store, grocery store, mga sari-sari store or mini grocery sa inyo sini kapurukan or sa inyo siniya nga kabaranggayan mga abyanan. No? Simple lang gini inyo sinimo sa mga magapadala sa inyo mga entry. Of course, ina mga na-kolekta na ninyo nga mga proof of purchase, simple nang himuon ninyo para mangin isa ka-legal nga entry. Isulod ina sa sobre, no? Puti nga sobre, inang gina-require natin nga mga proof of purchase. Then, silyuhan nyo gid permi ang sobre, magsilita silyado gid la ang sobre para magsinta silyado, di lang butang da glue, kung pwede pa butang yung scotch tape or pwede yung staple, kay kung sa glue lang bla sa kadamon sa aton entry, kung sa ang glue nyo da ginabuta mamala, so sa kadamon sa entry nga aton mabaton sa aton pag-ukay baluskay, basi bala magtukal ang kula, magkalakakas ang inyo nga mga required proof of purchase, to basi pag-abot ng entry nyo, wala na ang mga required proof of purchase kanugon no kay ti FDA may ari kita representative no for FDA nga nag-check sa inyo sa mga entry, so dapat silyado kita ang inyo sining mga sobre. So ina mga proof of purchase sulod sobre, then sa guwas ng sobre silyuhan ng sobre, sa guwas ng sobre sa left upper side ibutay imo kompleto nga ngalan, imo nga edad, address, ay imo contact number, kag of course ang week number. So subong ila pamato naton week number 1, entry for week number 1, kag hindi pagkalimtan ang inyo sining perma. Aliwat ngalan, kompleto ngalan, edad, address, contact number, week number, kag inyo sining perma. Sa right side sa sobre, ibutan aton sining promo title, of course, kag ibutan nyo gulen hindi pagkalimtan ang proof of purchase o kung ang produkto, ngalan sa produkto nga inyo ginsulod sa sobre bilang proof of purchase. Kag of course, butaan sa ni promo title, inaan suwerte sa palengke promo, 20
22 ng sa FM at Bombo Radio. So ina nga mga entry ninyo, ihulog nyo ina sa mga drop boxes. Ha? Malapit sa inyo tagsa ka mga lugar sa Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, kag of course, diri man siya sunod sa Bacolod or diri mismo sa atong studio. Ha? Diri sa stasyon sa Bombo Radio, diri sa may area sa Lacson, Mandalagan, daton nga broadcast center. Hindi ka mo magtalang. Pag sakay nyo sa jeepney, ang bala ka ba sa Bombo, kaya lalabayan, gina dire, no? So, bukas kita diya 24 hours, anytime today, o Lunes, to Domingo, pwede nyo mahulog, mapit, malabay ang inyong sinidiri nga entry. So, ariyo, sa mga auto nato nga nagapamati, ari mga purchase, mga produktong inyo baklon, parang po to, sino magamit o yung proof of purchase. Ang aton dire, ang unod sa produkto, gamita. Ang putos lang ang inyo siniya nga isulod sa sobre as proof of purchase. Kaya nga isang Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang, na linamnam. Pang pasabor, pang panamit sa inyo linuto. Pag ako nagaluto ka pinaksong isda or adobo, butang isang Silver Swan Sukang Puti. Taon-taon, hindi sila kaon sa imo linuto. Ang putos hindi paghihaboy gamitan nga proof of purchase. Isa lang ka Silver Swan vinegar, stand-up pouch or paper label. Pwede na nga mangin proof of purchase. Nga Silver Swan, Sukang Puti. Napagid, ang sticker o coupon sang Orocan. Tagsa ka produkto sang Orocan inyong babakal, may sticker nga nagatapik or may upod, nga coupon nga may tatak ka Bombo Radio Promo. So, ang Orocan, mabakal nyo sa inyo mga suki nga mga department store or sa mga merkado. May arada mga produkto sa Orocan, pwede gininyo na mabakal makabinan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Napagayad pwede magamit nga proof of purchase, of course, ang resibo sa inyo pagpamalaklon. Sana na ito ay nga masangasang pure gold. Of course, yung mga produkto natin ang ginhambal ng iban, mga produkto natin ang ginhambal dire, mabakal nyo ni sa pure gold. No? Sila sagsak pagbakal nyo, pag grocery, sa pure gold, ang resibo nga inyo mabaton, gamita nga proof of purchase. Provided, dapat ang amount sa resibo o kung ang katidad sa inyong pamakal sa pure gold, nga napagkit nila sa resibo, hindi maglubo sa 300 pesos. Hindi maglubo sa 300 pesos. Amo na ang qualified nga resibo. So kung ka pangumpra kada linibo, diskartihan mo para damo ka sa mabaton nga resibo. Singkariwa, ang 500 nila inal na resibo, ang 500 nila inaman niyo. O kuti damo kasing resibo nga mabaton, damo ka sa entry nga mapadala gamit ang resibo sang pure gold. So there's Negros o there's Bacolod, may tatlo kita rin kamasanga sa pure gold. Of course, sa iban pa nga bayan sang probinsya, daw maginatukod pa karon nga mga pure gold. Natin sa pure gold, always panalo. Ari naman, ang Lifebuoy antibacterial soap, mga kaibigan. Kinanon ito niya, sa aton adlong gawi, sa aton sining personal nga hygiene, of course, sa hygiene man sa aton sining pamilya, suswente subong hindi mo pakta ang mga balatian, mga kagaw, virus, sa aton sining palibot. So magamit sa Lifebuoy antibacterial soap. Lifebuoy, now in the Philippines. Ang himuon nyo, ang putos lang sa Lifebuoy, ang himuon nyo nga proof of purchase. Isa lang ka empty box, sa misan naman nga variant size sang Lifebuoy, qualified nga mangin proof of purchase. Sumuman, ang Tansan Taclob, sang San Miguel Pale Pilsen, sa mga mahilig yung mag-relax-relax sa kapon, sa kung kilala ko pa, nagamamam, paborito, yung kilala ko sa San Miguel Pale Pilsen, galagpok niya puwa kung mag-kwan sa mo, mag-turo siya, pratikamente ng pag-abregid la, kwan gid, zero ko freeze gid la, galagpok ang puwak kinauna nga tulon mo. Importante ang Taclob de Pegaboya, sang San Miguel Pale Pilsen, sarap, laging kasama.
ang takop sina ang unod. Bahala ka na imnon mo or ano mo na yung unod. Importanteng taklob, hindi paghabol gamita nga proof of purchase. Sa lakatansan, takop sang San Miguel Pale Pilsen, 320 ml or 1,000 ml, pwede nyo na magamit nga proof of purchase. So man, ang coupon sang R. Flority Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Paano kung makangkon sa coupon? Of course, inyo pagbakal sa lahas, relo, o maprinda ka mo sa mga lahas, dalaan nyo sa mga sangas ang R. Flority Pawn Shop and Jewelry, kay tag sa 100 ka pesos ng balor sa inyong matransaksyon. Pagpamalaklon, pagprenda sa R. Flority Pawn Shop and Jewelry, pagatagaan ka mo niya sa coupon. So kung dako ang kantidad, ang inyong matransaksyon sa R. Flority Pawn Shop and Jewelry, damo ka mo sa coupon, damo ka mo sa entry, nga mahimo, dako ang tsansa ninyo iya nga magdaog. Diwat coupon sang R. Flority Pawn Shop and Jewelry. Of course, ari diri ang Seed Panyawan Food Supplement Capsule para sa pagpabaskog sa aton sini nga lawas, pagpabaskog sa aton sini nga immune system. Mag-inom sang Panyawan. Seed Panyawan, basta seed marketing, tatak magaling. Isa lang ka empty blister pad or banig sang Seed Panyawan plus luyang dilaw, with mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, or Seed Panyawan with garlic, plus Banabal, plus makabuhay food supplement capsule, pwede na nga mangin proof of purchase mga kaibigan. But terrible, no? Kada Sabado, kada semana, masabwag kita sa dalagko nga mga cash prices. Sa ato nagapadala sang interest, kung may tatlo kita ka mga pamagi mo, may send-in interest kita, may online activation price kita, may mga pa-premium pakikita nga panghatag sa merkado sa aton nga mga interest enders. Di kita na sa mga entry ang inyo ginpadala, ginulog sa aton nga mga drop boxes, province-wide, city-wide, o dire sa sunod sa Bacolod. Tagsag ka Sabado, magagabot kita sa tatlo ka mga winners. Tatlo ka mga winners mag-aangkon sa dalagko nga mga cash prices. Ang third prize winner natin magabaton sa cash nga 3,000 pesos plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Third prize pala na. Ang second prize winner natin 4,000 pesos cash ang yabaton nga padya plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Kaya ang first prize winner natin magabaton sang 5,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth of gift pack. Bote rin tagsa ka Sabado sa aton send-in interest winner pa lang, pila nga tanan, 3,000, 6,000, 10,000, 15,000 pesos nga balor iya sang pagpamadya. Ang ato nga panagtag, tagsa ka Sabado sa aton plan niya send-in interest winner. Kaabot sa aton pa online activation, kasiyahan winner. May tatlo man ka mga baton sang premyo. Di paano ka mo yung mag-intra? Dili sa aton online activation kasiyahan portion nga tatlo dili magadaog. Of course, sa mga napanag-iya sang sari-sari store, sa nagabaligya sa mga produkto nga atong ginambal as proof of purchase, simple rin nyo sinimoon. I-plaster nyo sa manami, i-display nyo sa manami ang mga proof of purchase nga aton gina-required sa inansuerte sa palengke. Gwapo dang pulpastar nyo lang ang maka-attract sang customer sa inyo sila nga sari-sari store, mini grocery store, iyo mga tsanggid sa inyo kapurukan or balay, i-plaster nyo na mayo, then kuhaan nyo sang video. Dapat ang video nga kuhaan nyo, kitaon ang produkto, tapos klaro, then kuhaan nyo man video, ang gwa sa inyo sila nga sari-sari store, nga makita dira ang ngalan sang inyo nga sari-sari store. So yun ang video, simple na imo nyo, i-send nyo sa aton dili inbox ng Bombo Radio Bacolod FB page. Padala nyo sa inbox ng Bombo Radio Bacolod FB page ang video with complete nga tagging. Butan nyo da ang ngalan sa nagpadala, ang interest in there, ang ngalan sa sari-sari store, kag ang complete nga address, kag ang imo sila nga contact number, mga kabinan. So sa first week entry natin for online activation,
ang aton sining deadline sa pagpadala sa inyong mga sa Martes Agosto 2 alas 12 ng udto. Para na sa first week nga aton sining online activation kasiyahan entry senders. Di ko maglipat Agosto lang 12 noon ang aton nga deadline. Sa aton online activation kasiyahan winner, anong mabaton yung premyo? 3 magadaog dire May duwa kita kay magadaog consolation prize. Tag sa isa sa ilang magabaton sang tag 2,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth gift pack. Kag ang major winner naton, first prize winner naton, magabaton sang cash prize nga 3,000 pesos kag 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Mga kaibigan, no? May cash prize ka na, may pinutos ka pa nga regalo nga paman, ang paman hindi basta-basta kiting paman, balor sa klibo. Kag ay katatlo natin nga pamaagi, sa tagsa kasabado, magakadto kita sa merkado nga aton mapilian. So di sa merkado nga aton katuan, magapanagtag pito sang dugang man nga mga cash prizes. Sa aton sini nga mga kauturan sa merkado. Sa mga auto naton nga magadagdag, madalaman sa ilang interest sa merkado, igarapol man naton ina. Kag of course, may mga games nga ginaprepara sa inyo with corresponding prizes. Ano mga hampang tayo? Of course, ari di ang video key challenge, mga maayos na magkanta sa mga merkado, preparar. Of course, ang aton sining pilapagid ka hampang ang bunong braso, ang mga kaibigan. Kag of course sa mga auto naton nga pamati subong sa merkado, mag-preparar na kamo sang entry ninyo, kay dira mismo sa merkado magabaton kita sang mga entries, kag ang aton gabuton nga mga entries, magluwas aton diyan nagabot nga entries from studio o mga drop access naton sa kada merkado mabaton pagkita mga entries, kag dira sa merkado may anong pagkikita ka winner nga pagagabuton, dira mismo ihatag naton la sila nga premyo. Tag sa isa ka winner, anong ka winner na tag sa isa sa ilang magabaton sa cash prize nga 500 pesos, plus 500 pesos nga worth sang gift pack, So dira mismo aton ihatag ang inyo nga mga premyo sa merkado, muna kadasig, kag ang atong pagpanata sa mga premyo para sa inyo mga kaibigan. Of course, magluwas sa aton sini nga weekly winners, sa aton sini grand draw per area, may magadaog pag-adjust ng dagko nga mga cash prizes. Magsalita per area sa tagsa ka mga lugar lugar sa Pilipinas, sa may stasyon sa Bombo Radio ko sa FM, may tatlo kita, may 8 ka mga winners. Sa aton sini grand draw niya, ang 5 naton ka mga consolation prize winner, tag sa isa magabaton sang cash nga 2,000 pesos, kag ang tatlo naton ka mga major prize winner, ang third prize magabaton sang 5,000 pesos cash, ang second prize winner naton magabaton sang 10,000 pesos cash, kag ang first prize winner naton sa grand draw naton magabaton sang 20,000 pesos cash mga kaibigan. Amo na yung kadalag ko kita, magapanagtag sa aton sinipo premyo di sa Inan Suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM nationwide 6.5 million pesos nga balor yan sang kasiyahan o kon pa premyo ang aton nga igapanagtaga. Ano pag ginahulat nyo, hulog na, tipo na, himo na sang entry. Kaya ihulog ina starting sa Lunes, pwede nyo mahulog ang inyo sa mga entry sa aton nga mga designated drop access or dire mismo sa aton nga studio para sa aton sini first week nga draw o first week nga pagpanagtag sang kasiyahan, cash prizes, kag pinutos nga regalo di sa Inan Suwarte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. So hulog na, inta na kamo kari nagasya nagulat para sa inyo. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalikan sa takna nga las 11 sa ngaga. Inyo platutunan Bomboanay sa ogto magapanabalik makaligad lamang pila ka importante nga mga pahanomdom. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangon Saudo, 49 minutos na kalikansak na nga alas 11 sa kanta na nga report ni Bombo Grace Lane no gin pa respondiran to ginang isa ka fire call sa may area sa Libertad no so para daw way maginagdakong krayo probable on ta no ano ini ang girespondiran ginan sa mga fire trucks no kadamo sa mga fire trucks atong responded kina nga nakatugaman sa nga pag-alarma no sa nga pila naton iya ka makoturan daw boarding house ni kuno no ang ginrespondiran ada sa may area sa Libertad no pero may maganuway man nagdako ged no possibility base
antes pa man dakong klase na pagar-pagar man. No? Iba lang ta kung ano ini ang tunaan sa kalayo nga mo ningin respondiran sa aton sining mga firefighters. No? Sige lamang og tuwa sa may area sa Libertad mga kabanan. Iba lang tabi ang report ni Bombo Gracelyn. Ano ini ang respondiran sa mga fire trucks. Bombo Gracelyn sa patrol. May udto kamin. Nis, bamadanis kaginasang may natingala nga mga utod kung nga may ara sang pag-responder ato sa Bureau of Protection na syudad sa Bacolod kay may sunog nga natabo kung nagluntad dira sa Barangay 40 no sa Libertad nga area kung magpadulong kabala bamadanis sa UNR na eskwelahan tapos may bangka na pasulod sa Libertad dira na ang area isa ini ka dormitory no according man sa isa ka nga naga-study dito bala pamadanis third o kon 3-story building ni siya no kag ang dormitory nga ina galing or boarding house man sa hambal nila babadanis duwala na siya ka floor bala no second floor and third floor so second floor kasugod ang ining dormitory so pag ina sa pagbabangko taman kay ginbalabagan mo itong sulod sa area kay makitid siya. Guys, ga-investigate pa to ang aton sa investigator no sa Bureau of Fire Protection. Kag according sa mga tao sa palibot, ining sunog ang cause ni Budanis ang fuse box, no? Fuse box bala. No? Kag pagkaluntad sa sunog, gulpigid dahil nag-brown out Budanis. So sa gamay malang ang kalayo kay nag-abot man dayon ang ining mga personal ta no nga mag sa area or stop no ni sang kalayo nagpulong sang kalayo Pamodanis. But sino why maging nagdako ang kalayo posible nag-spark lang or lupok abi ang fuse box no nya mo to gin kabalakan sing pumulo dira ko caretaker nga nagtawag sa pag-responde sa aton nga mga bombero. Yes, so then is aral na siya sa ground ang naapektuhan gay na nasunog. May mga katupad nga bloke pero wala man na nalabot bala kag ang aso galing no. Wala nalabot sa second floor pero ang aso nagkatugid sa babaw kag makita sa dulom sa sulod nga kadulom ini siya babadanis bali sa ni siya sa dalom na siya sa hagdanan no nagsugod ang kalayo. Kamu siguro nag-alarma man ito pumulo kay ti pag-spark to sa paglupok to sa tawag nito circuit breaker nila mo to nag-asong mo to nag-alarma man sa mga pumuloy nga nagtawag sa bombero. Yes, Bamadanis. Dayon man nga nagkadto ang isa ka fire truck. Actually ang naabtanta lang isa ka fire truck no kag pag-abota na pulong naman ang kalayo. Wala naman pero kagina nagapadayon pa sa hapon no sa gihapon ang investigation kag wala tong tag-iya caretaker lang pero ara to ang isa ka relative bala no nga naga-register man ra sa muna nga dormitory Mamodanis sa second floor pero pagkatabo sang sunog wala man kuno tao. Pero ang kalayo siguro na contain sa may area sa fuse box no o sa may kuanabi pinaglan ng circuit breaker o ano man naglaptaw, ano man nagkadto sa ibang pang area, da lang gid na contain niya sa ining circuit breaker nila o kon fuse box na. Dira lang gid Bambodenis nga area nga nagkalayo kag gamay lang gid siya. So pero syempre mag-amo na Bambodenis kay tungod nga tuparay lang man bala. Correct. Yung mga bloke sa higad left and right. Siyempre maalarma kagid kay once gani magkasunog kadasig lang man na isang kalayo may man gani kay semento bala ang dingding Bambodenis amo na nga wala man na dali sunog ang sa piyak na yun. Correct no may man at least sige pa responder kag way man nagdako kay kabudlay danto kadako sa nga building sus kadamo sa mga ulamid naman nga mga commercial establishment kon nagadako ining ining kalayo Bombo Gracelyn. So far so good at least natap na dayon kag importante ma-check lang nila ang mga linya no kiti base black may mga pilada ka mga linya nag bla
nag-spark kag base so later ito bala masikon magkuan bala mag-create man sing kalayo bumbog Gracelyn. Yes, Pamodanis, actually sa record sa aton sa nga Bureau of Protection diri sa syudad sa Bacolod, mas madamo nga nagaluntad nga sunog kung tag-ilulan or tig-ilulan. So mas manami no nga mag-uligmat gid bala Pamodanis kami mga wires ta nga daan na wala na check. Dason sa orasang orasang kakahon orasang kagabihon magaluntad ang sunog so naligad to gani nga mga binulan no sa nga tuig mga February damo nagluntad nga sunog actually in February hindi pa nagid summer mo may mga pagulan-ulan pa so kalabanan nga rason sa na electrical in nature Pamodanis. Sige sa mga balay taguro no to check up ni gobyerno kung magatululo sa balay isituate ang mga wirings na to nalingas sa kuryente hindi malabot sa tubig. Of course, may mga tululo na dapat kapulan tayo, check upon ta nga hindi maglusot ang ulan, okay, kadelikado, especially kung may mga magyan sila ng mga linyas ng kuryente. Kaya isa pa Pamodanis, dugang nga information, damo ito sang tubig sa dalom. That's why nagkasunog man. Sige. So, Pamodanis, dugangan lang nino kung ano man ang nila sa nga resulta sa investigation. Pamodanis, ini si Bombo Gracelyn Labaton nagka-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Damang salamat, Bombo Gracelyn Labaton sa mga pag-responde ni Bombo Gracelyn. So far, magid na kay dito na na-concentrate ang pag-spark na sa ilang fuse box, on circuit breaker, sining isa direct dormitory, sa may barangay 40, Libertad area po kadamo sa mga iping-iping dalom to halos sa commercial establishments, ti budlay bla, kay kunali dako naman ang kalayo, dako naman nga damage to property ang matabo mga kaibigan, So, sa liwata, along lang kita, especially to, tsaka to inulan na kung may mga leakage ng aton nga mga building, may mga tubig nga nagagluwa, alayin sa atop, situate again yung mga linya at yung kuryente, hindi magkalabasa. Kaya sa monitor ginaturaan pag-spark, ablakati kung tubig yung kuryente, pagtupa sang tubig sa kuryente, yung live, makuangin aya, malupok na, mapisik na, di ma-create na, kaya mag-ground siya mo, ma-create ina sang kalayo. Okay na kung siminto da ang kabilugan niya palibot, dali dukot ang kalayo, pero kung mga made of light material, dasig na niya magdukot ang kalayo, marasing galuntad ang sunog mga kabinan. So liwat talong-halong kita, always natin pang-check natin sila nga mga linyas ng kuryente, hindi mag-octopus connection, kung wala ginagamit ng mga appliances, ipang-unplug, ipang-off, magbiya sa balay, kung wala tawo, situate nga mga naka-off ang inyong mga mga appliances, naka-unplug ang mga mga vlog, ina-charge ng cellphone, ma-overcharge, mag-init, malupok ng battery. Kasama na ginatunaan man sa kalayo. So, hindi na pang overnight nga ma-charge, kasi natin delikado mga kaibinan. Standby na kamo sa inyo center sa ato na Bombo Network News. Talaga ko talaga mga latest nga mga balita mga kaibigan pratikamente pinaka-latest natin karon nga balita dito iya sa Northern Luzon sa nalitan sa Linog. Anong pinaka-latest sinadil kay iban pa nga balita inaban nyo batian sa aton nga Bombo Network News magkalikan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover Daan tanghali, Pilipinas, sa lumang oras sa buong mundo, daratang Bombo Network News Noontime Edition, araw ngayon na Sabado, Hulyo 30, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon, muling paglakas ng habagat dahil sa paghatak ng bagyong Esther, muling ibinabala ng pag-asa. Samantala, yung mga nagaganap na aftershocks doon po naman sa lalawigan ng Abra matapos ang malakas na paglindol abay pumalo na sa mahigit 1,300 ayon sa PHIVOLCS. Ang Japan government naman magbibigay ng emergency relief aid para sa mga lugar sa Northern Luzon na apektado ng nagdaang magnitude 7 earthquake. Samantala sa police report naman, mga SAP troopers at armed forces tumutulong na rin sa pag-secure sa Lamitan City, Basilan bilang dagdag seguridad. Ang DILG naman tiniyak ang hakbang ng national government para mapanatili ang kaayusan sa Basilan. Sumukong mga rebelde naman hinarap ni DILG Secretary Abalos. Samantala, suspected cases ng monkeypox dapat daw madala sa isolation facility sa ospital para maobserbahan at malunasan ang gobyerno ng Pilipinas. Nagipag-usap na rin sa Amerika para makakuha daw ng bakuna kontra monkeypox. At sa international news naman, ang Brazil at Spain nakapagtala na rin ng unang monkeypox death. Sa sports balita naman, ang NBA inimbestigahan na rin ang Philadelphia Sixers sa maring paglabag daw sa pinasukang kontrata sa mga star players na sina James Harden, PJ Tucker at Danuel House. At sa entertainment news naman, muling paghingi ng paumanhin ni Hollywood star Will Smith sa pananampal noon kay Chris Rock sa Academy Awards o mani ng mga reaksyon. At live, nationwide, worldwide, via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghahatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Muli pong ibinabala ngayong tanghali ng Pag-asa ang paglakas pa ng hanging habagat dahil sa dalawang bagyo ngayon sa Pacific Ocean. Una na rito ang bagyong Esther na nasa silangang Northern Luzon at ikalawa ang bagyong nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Ayon sa Pag-asa, maaaring makapagtala ng malalakas na buhos ng ulan ang ilang bahagi naman katulad ng Metro Manila, ilang lugar sa Calabarzon, Mimaropa area, Zambales, Bataan, Antique at Aklan. Ang mga lugar na nabanggit ay lantad daw sa mga pagbaha at pagguho ng lupa kung sakasakali. Maliban dito, posible rin ang thunderstorms sa iba pang parte ng ating bansa. Kadalasan itong naranasan tuwing hapon naman at gabi. Samantala, umaabot na sa 1,315 aftershocks ang naitala ng PHIVOLCS sa lalawigan ng Abra matapos nga ang 7.0 na magnitude na lindol noong nakalipas na araw. Sa nasabing bilang, nasa 369 ang platted, 33 naman ang naramdaman mismo ng mga residente. Ang naturang tremors ay may lakas na 1.4 hanggang 5.0 magnitude. Pagtaya pa ng mga eksperto na maaari pa itong umabot sa mga susunod na linggo, kaya pinaiiwas pa rin ang mga mamamayan sa mga lugar na markado bilang high risk dahil sa mga natamong bitak.
Samantala sa kaugnay pa rin nga balita, tumutulong na rin umano ang mga tropa ng Armed Forces of the Philippines sa pag-secure naman sa Lamitan City sa Basilan bilang dagdag seguridad matapos mapatay kahapon ang ama ng suspect na pumatay din sa dating mayor na dadalo sana sa isang event sa Ateneo de Manila University. Iniulat sa Bombo Radio ni Police Brigadier General Arthur Cabalona, ang Regional Director ng Police Regional Office ng Bangsamoro Autonomous Region ng Muslim Mindanao o BARM, magsasama ng puwersa ang Police Provincial Mobile Force, Special Action Force at ang SAP, itong mga sundalo upang tulungan ang local police sa Lamitan. Kung narito pinangangambahan ang pagtas ng tensyon dilan sa magkasunod na patayan ang pagbaril ni Dr. Chow Chow Yumol kay dating Mayor Ros Furigay. At wala pang isang linggo ay pinatay naman kahapon doon sa Lamitan ang kanyang ama. At ito nga si Dr. Yumol na ang kanyang ama ay isang retired policeman na si Rolando. Inasahan na bukas, araw ng linggo, ay dadalhin naman sa Basilan ang labi ng dating mayor mula rito sa Metro Manila. Kaugnay nito, muling nakiusap ang mga otoridad na iwasan sana mga espekulasyon dahil sa wala pa naman silang ebidensya, sospek at testigo na maaaring magbigay ng koneksyon sa nangyari sa Ateneo shooting incident at doon naman sa Lamitan City. Kaugnay pa rin yan, inatasan na ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. ang Philippine National Police na paigtingin pa ang pagbabantay doon sa mga checkpoints at gayon din sa borders para paigtingin ang seguridad doon sa Lamitan City, sa Basilan. Kasunod na nga ito nga naitalang pagpatay sa ama ng doktor na si Chow Chow Yumol na siyang suspect sa pamamaril sa Ateneo noong July 24. Ayon sa DILG Chief, upang pinag-utos na nito ang pagpapaigting ng pagbabantay sa mga checkpoints upang hindi na rin makatakas pa ang suspect sa pagpatay sa retired PNP official na ama ng nakabilanggong si Yumol. Sa kabila naman ng nangyaring pamamaril sa nakakatandang Yumol, sinabi ni Abalos na ginagawa ng PNP at ng lahat ng police units sa Basilan na mapanatili pa rin ang kapayapaan at kaayusan sa Island Province. Si Rolando Yumol nga ay isang retired police master sergeant na idineklarang dead on arrival ng doktor sa Maylamitan District Hospital matapos na magtamo ng 4 na tama ng barila mula sa hindi pa nakikilalang dalawang suspect kahapon, July 29. Mamaya, abangan pa ang detalye ng mga balita. Ang gobyerno ng Pilipinas abay nakikipag-usap na rin sa Amerika para makakuha ng bakuna kontra monkeypox. Samantala naman sa entertainment news, itong muling paghingi ng pamanhin ng Hollywood superstar na si Will Smith sa pananampal noon kay Chris Rock sa Academy Awards, abay umani ng samot-saring mga reaksyon. Bago ang balitang yan, samantala ang DILG ay tiniyak din ang national government para mapanatili ang kaayusan dyan sa Basilan. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Dennis Samito. Personal na hinarap ni Secretary Benhur Abalos ang mga sumukong rebelde at yan ay kaugnay pa rin ng pinaigting na kampanya ng pamahalaan na pagbabalik loob nitong mga rebelde na ito at kaakibat yung mga programang nakapaloob sa pamahalaan kung saan nga ay pinagbibigyan ng isa pang pagkakataon nitong mga rebelde na ito upang ma-enjoy naman nila yung buhay na mapayapa at malaya sa harap na rin ng ginagawang pagsuko dahil dun sa iba't ibang rason. Pangunahin na yung kakulangan ng kabuhayan sa ilang mga lugar na kanilang pinupuntahan bilang mga rebelde. Kaugnay nito ay nangako si Secretary Benhur Abalos ng DILG na kanilang patuloy na tutugay-gayan ang kalagayan ng mga nagbabalik loob ng mga rebelde, kasabay na rin ng kanilang pangako na pagkakalooban ng kabuhayan ng mga ito sa panahon ng kanilang pananatili doon sa pagbabagong buhay. Samantala ay tiniyak din ng DILG na hands-on ang national government dyan sa sitwasyon sa Basilan. Ito ay kaugnay nga nung nangyari na pagpatay sa dating pulis na si Rolando Yumol. May mga hakbang umano ang pamahalaan upang mapaigting pa ang seguridad sa naturang probinsya, ngunit hindi naman dapat maapektuhan ang kabuuan ng kabuhayan at kasama na yung pagdating ng mga turista at iba pang mga aktibidad. Yung pagninegosyo ganun din, hindi dapat maapektuhan ng mga ganitong isolated incidents. At kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng mensahe nitong si Secretary Benhur Abalos
na humaharap ngayon doon sa ilang mga rebel returnees. Magbarkada, umiikot. Pero habang nakikita ko sila kanina, naiisip ko na ang hirap na naging ninyo. Na nasa bundok, nagtatago. Hindi ninyo alam kung kailan kayo mahuhuli. Hindi nyo alam kung ano mangyari sa bukas. Pero tignan nyo ang mga batang ito. Hindi bali ako, matanda na ako 16 years old na ako Pero itong mga batang ito, na dapat nabubuhay tayo para sa mga bata, hindi ba? Napakaganda ng ginawa nyo. Dahil ito yung simbolism sa ang sulu. Pwede tayo magtrabaho rito. Pwede kayo maging halal na sentro rito at yung mga isda ninyo, yung mga gulay ninyo, export natin. Yung tourism ninyo, yung mga beaches ninyo, dinaig pa ang pinakamagagandang beaches dito. Marami na nightlife. At ako'y nagpapasalamat dahil for the first time, kumalaman ng buong mundo ito ng Pilipinas, walang naging gulo sa Sulu for 1 year. Ang eleksyon ang pinakamatahimik. Kaya sa nangyaring ito, sama-sama tayong lahat. At tandaan nyo ang gobyerno, dahil andyan natin Pangulo, maski buwan-buwan, andito DILG. We will make sure talagang from agriculture to tourism, hindi lamang ang kapayapaan, kaakibat yan. Dadaigin natin ang kapitbahay natin. Talagang yayaman ang Sulu dahil talagang mayayaman kayo at alam ko, ginintukan ng puso ninyo. Naghihintay lamang tayo na oportunidad at ito ang pinakamagandang oportunidad. This is a very historical day. From the bottom of our hearts, welcome to the government and we will make sure that our children will live a good, better and brighter tomorrow. Kaganda ang kanilang kinabukasan. Yan ang pagtrabahuhin natin lahat, ha? Muslim, Kristiyano, sama-sama tayo. Lahat tayo'y Pilipino. Yan ang tinig ni DILG Secretary Benhur Abalos sa kanyang personal na pagdalaw sa lalawigan ng Sulu at pati na dun sa iba pang mga lugar dyan sa bahagi ng Mindanao dito sa pinaigting na kampanya ng gobyerno dun sa mga ini-encourage itong mga rebelde na magbalik loob at mamuhay ng malaya sa panahon na ganito. At yan ay parte ng mga programa ng DILG, PNP at ng iba pang ahensya ng pamahalaan na nasa ilalim ng Marcos administration. Bombo Elmar? Kaya pala yung isang mambabatas dyan sa Basil, labis-labis yung kanyang pakiusap, Bombo Dennis. Kung ganito may mga nare-report na karasan sa kanilang lugar, masasayang yung kanilang pinagsisikapan. Tulad niyan, ipinagmamalaki ni Secretary Abalos yung mga lugar na yan, yung Sulu, yung Basilan na yan, Bombo Dennis. Ano pa mga marching order niya, Bombo Dennis? Kasi yung report kanina, hindi naman kailangan ng dagdag persa sa Basilan. Pero ano pa kaya dyan ang may tutulong pa dyan ng DILG para mapanatili yung kaayusan dyan sa Basilan, lalo na Bombo Dennis? Sabi niya, Bombo Elmar, yung mga LGU officials, gampanan talaga yung kanilang trabaho. At kung may mga insidente na ganito, tutukan at sabi niya, dapat hindi makatakas yung mga personalidad na responsable sa mga kalintulad na aktibidad, yung mga karahasan, upang huwag talagang maapektuhan yung kabuhayan. So sabi niya, kung may mga issue tungkol sa pagninegosyo, agad na ipaabot sa national government para ma-address yung mga problema na yan at tungkol sa isyong pang-seguridad, dapat nakararating sa mga tanggapang kinauukulan at hindi ito hayaan na mag-escalate at magkaroon pa ng mas malawak na problema. So sabi niya, habang maliit pa yung suliranin, ay maipaabot na sa mga kinauukulan sa lalong madaling panahon. In-encourage nga rin niya yung mga karaniwang tao doon na ugaliin na magsumbong kung may mga kahina-hinala para hindi na umabot pa talaga doon sa mga malalawak na mga karahasan at mga yung extremism, Bombo Elmar, yan yung iniiwasan. Kaya't ang paghimok ng DILG sa pakikipagtulungan ng mamamayan ay gano'n na lamang dahil siyempre ito yung sitwasyon na hindi naman talaga kayang gampanan lahat ng pamahalaan na bantayan ang bawat isang tao. Pero siyempre ang mamamayan ay kung sila may mga kaalaman hinggil doon sa kanilang komunidad, ito na yung pagkakataon para at least work hand in hand, ika nga, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates yan ng Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Abangan pa mamaya sa ating international news, yung bansang Spain at gina rin yung Brazil ay nakapagtala na rin ng mga nasawi ukol pa rin dito sa monkeypox.
At itong ating naman gobyerno nakikipag-usap din naman doon sa mga foreign government na sa Amerika na magkaroon pa ng tinatawag naman na bakuna laban naman sa monkeypox. At inantay din natin na maka-interview natin ang pinaka-latest na development dyan sa NDRMC. Kaugnay pa rin sa epekto nitong malakas na lindol na tumama naman sa lalawigan ng Abra. Pero bago ang mga balitang iyan, samantala muna. Samantala muna sa patuloy pa ng ating mga balita, ipinayo ng presidente ng asosasyon ng mga pribadong ospital na dapat na dalhin sa ospital ang mga suspected na kaso ng monkeypox para sa isolation para maayos na obserbasyon at malunasan sila. Paliwanag ng Private Hospital Association of the Philippines Incorporated President na si Dr. Jose Rene De Grado na hindi maaring manatili lamang sa home isolation ang isang suspect sa monkeypox case dahil sa posibleng humantong ito sa pagdami pa ng kaso. Git pa ni Dr. De Grado na mas mabuting sa mga ospital mag-isolate ang isang suspected monkeypox case dahil sa may marami naman anyang isolation areas ang mga ospital ngayon. Ito ay upang matiyak din kung ito ba ay isang monkeypox virus upang maibigay ang karapatang lunas o karampatang lunas sa mga pasyente. Nakahanda rin naman ang mga pribadong ospital kung sakaling magkaroon ng karagdagang monkeypox cases na ma-detect naman dito sa Pilipinas. Una nang iniulat ng Department of Health ng unang kaso ng monkeypox sa Pilipinas ay na-discharge na sa ospital at sumasalalim na rin ngayon sa striktong isolation at monitoring sa kanilang bahay. Mayroon namang naitilang 10 close contacts ang naturang pasyente bagamat wala namang nararamdamang sintomas sa mga ito ayon pa sa mga eksperto. Samantala, nakikipagdialogo naman na ang gobyerno ng Pilipinas sa Amerika para makakuha ng supply ng bakuna kontra sa sakit na monkeypox. Ito ay kasunod na rin ng pagkakadetect ng unang kaso ng zoonotic disease na ito dito sa Pilipinas na kinumpirma naman ng Department of Health. Ayon kay Health Undersecretary Beverly Ho, piling pangkat lamang ng populasyon na kailangang mabakunahan ang kanilang uunahin dahil wala pang gaanong available na supply ng naturang bakuna sa ngayon sa merkado. Paliwanag din ng DOH official na hindi tulad ng COVID-19 na kailangan lahat ng populasyon ay mabakunahan. Sa monkeypox ay piling populasyon lamang. Una rito, ayon sa United States Centers for Disease Control and Prevention, sinabi nitong wala pang specific treatment para sa monkeypox, subalit maaari namang gamitin ang antiviral drugs at vaccines na na-develop para sa smallpox para magamot ang naturang viral disease. Nito ngang araw ng Biyernes, July 29, iniulat ng DOH na isang 31 anyos na Pilipino ang dinapuan ng monkeypox na dumating mula sa abroad noong July 19. Kasalukuyan pa itong sumasailalim ngayon sa striktong isolation at monitoring sa kanilang tahanan. Kung maalala nga, idineklara ng World Health Organization ang monkeypox bilang isang public health emergency of international concern kung saan ang sintomas nito ay makikitaan ng lagnat, pananakit ng ulo, panghihina ng kalamnan at mga pantal. Ayon pa sa WHO, ang monkeypox virus ay nahihawa ito mula sa hayop na naitatransmit sa tao at human to human sa pamamagitan niya ng close contact sa isang nahawaang tao na may sugat, sa pamamagitan din ng body fluids, respiratory droplets at mga kontaminadong materyales tulad na lamang ng beddings. Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, napatanatili daw ng Pilipinas ang mataas na rating sa paglaban sa human trafficking sa 7 sunod-sunod na taon mula pa taong 2016. Batay naman sa US State Department's 2022 Trafficking in Persons Report, lumalabas na napanatili ng Pilipinas sa Tier 1 ranking nito na nagpapakita daw ng pagsisikap ng pamahalaan para matugunan ang problema sa human trafficking na pasok naman sa minimum standards ng US Trafficking Victims Protection Act of 2000. Sa isang statement ngayon na sinabi ng Department of Foreign Affairs na nanindigan ng gobyerno ng Pilipinas sa commitment nito sa pagtataguyod at pagprotekta ng karapatang pantao at Tier 1 ranking ng isang bansa ay pagkilala daw sa whole-of-government approach ng DFA at ng Interagency Council Against Trafficking o ICAT para mapigilan pa ang trafficking, pagprotekta rin sa mga biktima at paglilitis na rin sa mga perpetrators o nasa likod ng mga heinous crime. Sa kabila nito ay pinunto naman ng US State Department
na ilang traffickers lamang ang iniimbestigahan o inaresto at wala pa rin naman anyang report sa pagpapanagod sa mga opisyal na sangkot daw sa mga human trafficking crimes. Sa panig naman ng DFA, sinabi nito na patuloy ang pagpapugnayan ng gobyerno ng Pilipinas sa civil society at sa international community para mapa-improve pa ang polisiya at legislation at mekanismo para mapawasan at mapuksan ng tuluyan ang issue naman sa crime trafficking. Kasama din ang Pilipinas na sa bahagi ng Tier 1 pagdating sa paglaban sa human trafficking ay ang bansang Australia, Canada, ang Chile, yung Germany, Singapore, United Kingdom, gina rin ang Amerika. Abangan pa ang detalye ng mga balita, ang Japan ay magbibigay din ng emergency relief doon po naman sa mga lugar na tinamaan naman itong nagdaang magnitude 7 na earthquake. Samantala muna ang Senado, tiniyak na may papasakagad ang kauna-unahang national budget ng Marcos administration. May mga detalye pa rito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, kumpiyansa si Senate Finance Committee Chairman Sani Angara na may papasa nila on time ngayong taon ang kauna-unahang proposed national budget ng Bongbong Marcos administration. Sinabi ni Secretary or Senator Sani Angara na nagkausap na sila itong si Speaker Martin Romualdez ng Kamara na sakaling matanggap bago o kaya sa August 25 ang panukalang budget mula sa Malacanang ay tiyak na pagtibay ito sa unang bahagi ng Oktubre. At dito ay agad daw may transmit sa Senado na agad naman nilang atupagin para maipasa bago matapos ang taon sa loob ng Disyembre. At sinabi pa ni Senator Angara na batay kasi sa saligang batas ay kailangang may transmit sa Kamara para sa kanilang deliberasyon ang proposed national budget isang buwan pagkatapos o sa loob ng isang buwan pagkatapos ng kauna-unahan nitong State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. At tingnan natin, Bombo Elmar, kung itataas ba o magkano ang itataas ng naturang 2022 national budget na ngayon ay nagkakahalaga ng 5.24 trillion pesos. Narito pa ang dagdag na bahagi na pahayag ni Senate Finance Committee Chair Sani Angara. He is confident na basta matanggap nila yung budget a month after the SONA, which is the required period sa ilalim ng saligang batas, August 25, may papasa nila yan ng early October, may ibibigay na sa Senado. So yun, magandang yun ay nagbibigay na sapat na oras sa Senado para pagdebatin, masusing pag-aralan yung budget for 2023. So oras yun. At saka gusto talaga natin, dahil bago nga administrasyon, gusto natin na on time natin maipapasa before January 1. Usually naman, Bombo Elmar, bagamat wala pa sa kanila yung maipapasang bersyon ng Kamara, ang Senado rin ay sumasabay na rin na nagsasagawa ng mga committee hearings kaugnay sa mga budget ng bawat ahensya ng pamahalaan. Bombo Raymond, yes, Bombo Elmar. Tama-tama sabi ni Senator Angara, bago yung administrasyon, for sure, magpapakitang gilas yung mga mambabatas. Congressman, senators, Bombo Raymond, baka tuloy-tuloy, smooth sailing itong budget ng Marcos administration, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Lalo pat tayo ngayon ay nasa pandemic pa. So, kailangan na may pasa ito on time. Otherwise, wala tayong gagastusin next year. Lalo pat papunta pa lamang, sinasabi nga sa endemic, yung COVID-19 pandemic. Lalo pat nandyan pa yung mga inaasahan natin na mga pinsalang maaaring idulot ng mga sakuna, mga bagyo, baha, Bombo Elmar. Talagang magandang abangan ito, kung paano ang negosasyon at gina rin itong pakiusapan, Bombo Raymond, lalo na ang DA ngayon, Department of Agriculture Secretary ay si Pangulong Marcos mismo at ang DepEd mismo ang Vice President. So magandang tingnan itong mga susunod na kabanata, Bombo Raymond. Ay, yan yung, kumbaga, kahit siguro nakapikit na yung mga senador, mga kongresista, Bombo Elmar, doon sa ipapanukala na budget ng Agriculture Department at ng Department of Education dahil dalawang, kumbaga, heads of the Executive Department na yung head o namumuno rito, Bombo Elmar. That's right. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo.
Bombo! Samantala, sasaklolo rin ang League of Cities of the Philippines at ang Cebu Provincial Government doon po naman sa mga biktima ng nakaraang trahedyo kaya naman ay paglindol. May mga detalye na akong impormasyon ng Star FM Cebu. Nakatakdang magpaabot ng tulong ang Cebu Provincial Government sa mga naapektuhan ng magnitude 7 na lindol sa Ilagang Luzon. Ito ang inihayag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na magbibigay ng cash assistance ang Kapitolyo. Hindi pa anya matukoy kung magkanong halaga ang ibibigay dahil hihingi pa sila ng karagdagang impormasyon kung ilang LGUs ang apektado at ang lawak ng pinsala. Samantala, hinimok naman ni Cebu City Mayor Michael Rama ang lahat ng city mayor sa bansa para tumulong din sa mga apektadong lugar, lalo na sa mga lalawigan ng Abra at Ilocos Sur. Bilang National President ng League of Cities of the Philippines, inatasan nito ang League Secretariat na hilingin ang mga city mayor sa bansa na magpadala ng agarang tulong sa mga apektadong LGUs. Inatasan din ng alkalde ang City Disaster Risk Reduction and Management Office or CDRRMO na magpadala ng quick response team na magsasagawa ng assessment kung paano makapagbibigay ng karagdagang tulong sa lugar na higit na naapektuhan. Posible ring magpadala ng tulong pinansyal ang pamahalang lungsod sa mga particular na LGU na mas nangangailangan. If we have the money, why not? And I would like to have some recommendations, especially from the disaster. And I can even start, but I'll have to check how much money we have. Bahagi ng pahayag ni Cebu City Mayor Michael Rama. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Embry nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Samantala, ang mga Pinoy naman sa Sri Lanka unti-unti nang nabubuhayan ng pag-asa dahil sa muling pagbubukas sa mga paaralan at negosyo. Alamin yan sa balita mula sa Bombo Radio Iloilo. Unti-unting nabubuhay ng pag-asa mga Pinoy sa Sri Lanka matapos na nagbukas muli ang mga paaralan sa nasabing bansa at bumabalik na rin sa operasyon ng ilang mga negosyo sa gitna ng kinakaharap na krisis. Matatandaan na noong Hunyo, isinara lahat ng mga eskwelahan dahil sa kinakaharap na krisis sa Sri Lanka. Binuksan muli ang nasabing mga paaralan ngayong linggo matapos nakita ang improvement sa fuel stocks. Ayon kay Bombo International Correspondent Priscilla Arroyo, Wijesuria, direkta sa Kandy, Sri Lanka, ipinag-utos na ni President Ranil Wickremesinghe sa state-run Sri Lanka Transport Board Depot na mag-supply ng langis sa mga vans at buses na siyang ginagamit para sa school services. Sa ngayon ay nag-resume naman ang Sri Lanka sa technical discussion sa International Monetary Fund para sa potential bailout. Matatandaan na noong Abril nang sinimula ng gobyerno ang pakikipagdialogo sa multilateral lender. Plano ngayon ng Sri Lanka na makasecure ng Extended Fund Facility o EFF upang makatulong na makabangon ang bansa mula sa pinakamalalang economic crisis sa kanilang kasaysayan. Ayon sa gobyerno, matagumpay ang naging pakikipagdialogo ng Sri Lanka at ng IMF at nakipag-ugnayan na rin ang Sri Lankan government sa advisors upang makabuo ng agreement sa mga creditors. Mayroon na rin mga pagbabago dahil noong Lunes bumalik na sa normal ang mga pasukan ng eskwelahan, pribado man o pangpubliko at ang mga negosyante rito sa aking mga kapaligiran ay nagbukas na rin at ang mga sasakyan ay patuloy na dumadaloy. Si Bombo International Correspondent Priscilla Wijesuria, direkta sa Sri Lanka. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nakapagtala na rin ang Brazil at Spain ng unang death o pagkasawi mula sa monkeypox. Isang 41 anyos na lalaki ang unang nasawi mula sa naturang virus sa labas ng Afrika. Ayon sa Health Ministry ng Brazil, nakaranas ang biktima ng lymphoma at paghina ng kanyang immune system at mayroon din itong comorbidities na nagpalalapas sa kanyang kondisyon. Sa kasalukuyan, ang naitalang datos mula sa Brazil Health Ministry,
nasa 1,066 na ang kumpirmadong kaso, habang nasa 530 naman ang suspected cases ng virus, kung saan lumalabas na mahigit 78% ng kumpirmadong kaso ay mga kalalakihan na nakipagtalik sa kapwa lalaki. Sumunod naman ang Spain na nag-anunsyo ng unang death case ng monkeypox sa kanilang bansa na itinuturing din na kauna-unahang pagkasawi mula sa viral disease na naitala sa Europa. Inuulat naman ng Health Ministry ng Spain na nasa 3,750 ang dinapuan ng monkeypox sa kanilang bansa, kung saan 120 dito ang nasa ospital, bagamat hindi na nagbigay pa ng karagdagang detalye sa unang pasyenteng nasawi sa monkeypox. Base naman sa datos mula sa Centers for Disease Control and Prevention, mayroon ng kabuang 21,148 na cases sa buong mundo. Bombo Sports News. Nagsasagawa na ngayon ang investigasyon ng NBA laban sa Philadelphia Sixers dahil sa manoy posibleng tampering sa pinasukang kontrata ngayong summer agency na kinapapaluban ni James Harden, PJ Tucker at Danuel House. Kabilang sa alamin ng NBA ang desisyon ni Harden na tanggihan ang $47.4 million player option para sa season 2022 at 2023 at sa halip pumayag na bawasan ang kanyang sweldo para tanggapin naman ang 2 taon na kontrata na nagkakahalaga ng $68 million. Samantalang sina Tucker at House ay pumayag naman sa mga maximum contracts. Naging usap-usapan daw ang posibleng matagal ng planchado ang kontrata na kung totoo ito, may tuturing na isa itong paglabag sa collective bargaining rules. Sa ngayon, kabilang sa pinatawag ng NBA ang presidente ng Sixers, ganoon din ang mga team personnel. May nangyari na rin ang ganitong sitwasyon kung saan pinatawan ng parusa ng NBA ang Chicago Bulls at Miami Heat at inalisan ng karapatan sa second round pick ng NBA. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Umani ngayon ang samut-saring mga reaksyon ang panibagong video ng Hollywood superstar na si Will Smith na muling humihingi ng paumanhin sa controversial na pananampal na niya noon pa kay Chris Rock sa ginanap na Academy Awards. Nagpaliwanag din si Smith kung bakit hindi agad siya nagsorry noong araw nang mangyari ang pananampal niya noong buwan yan ng Marso. Sa kanyang latest video ngayon, nag-apologize ito kay Chris sa ina nito at maging sa pamilya. Aminado ang aktor na mahirap na ring ayusin ang ginawa niyang pambabastos na hindi katanggap-tanggap. Narito ang naging pahayag ni Hollywood superstar Will Smith. Chris, I apologize to you. My behavior was unacceptable, and I'm here whenever you're ready to talk. I want to apologize to Chris's mother. I saw an interview that Chris's mother did, and that was one of the things about that moment. I just didn't realize, and I wasn't thinking, but how many people got hurt in that moment. So I want to apologize to Chris's mother. I want to apologize to... Tinigyan ni Hollywood superstar Will Smith. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita mula sa Bombo News Center Makati at live nationwide, worldwide via satellite. Kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Inubatan makabinato sila News Center sa ato sininga Bombo Network News. Sa madal ko labas ka mga pauna nga mga balita. Balita nasyonal kagya mga balita man sa ruwas siya sang pungsod na. Pagbalik sa inyo pa natutunod dugangan tapos daton mga talakay kay dugangan pag daton nga mga balita. Of course, ining kampanya sa aton syudad batok sa mga e-bike. Ibaloto na karon sa aton live interview si kay Sir Rodolfo Bibotsong ang admin officer sa Bacolod Traffic Authority. Of course, pagbalik mo kasi yung tuntunan, mga badyaw, liwat naman nga nagbalik diri sa may syudad sa Bacolod. Ito maayos lang mag-timing ba? Manog hapit maskara kaya manog Disyembre. Damat-amat naman sila nag-tuluhaw diri sa may syudad sa Bacolod. Of course, pahay karon sa aton nga probinsya, sining angot na sining gipagawa nga guidelines sa aton sining Department of Health, ang pag-booster, vaccine COVID-19 booster shot sa mga nag-edad 50 anyos sa pasaka mga kabanana. May payag din ato sining ato sining provincial administrator sining pagsugod man karon sa ato probinsya
Hining pagpabakuna sa akong pag-booster sa mga 50 years old above naton nga mga kauturan. Sinatanan na aton panabalikan makalikan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Luyag mo bala magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdom, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary Bombohanay sa udto. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligat stock na alas 12 sa udto mga kabanan, ha? Kadagay ko aunta si Bombo Gracil na baton sa patrol sa aton sining dugang pagiging nga mga balita ka interview, ha? Sining kampanya pa dahil ng kapilane, sinina nga semana na almost 1 week na ang kampanya sa aton sining Bacolod Traffic Authority. Sining mga pagpanakop sa mga pasaway nga mga e-bike drivers, ha? Kaya dumduman sa ligan nga semana information campaign sila, ha? Sa mga e-bike operators and drivers nga bawal ang magpasangsaya sa mga mayroon dalanon, especially sa dalan sang Aranata kag dalan niya sang Lacson. Ha? May mga nagladakpa na nga mga kauturan naton mga driver nga na-prender na natin Bacolod Traffic Authority, ay iban ganing ang operator na nakamulta na para ma-release lang ila sini nga mga e-bike mga kabanan ginpang hold, no? Ginpang kwanay, ginpang pundo sa aton sini nga mga authority, ha? So far daw ano nakilamo ang mga nagladakpan nga mga e-bike, no? Kakilamo damo na sa mga aton din nga mga e-bike, magluwas ng tricycle, ari pang e-bike, no? Magkabanan kiti tanan ni mga e-bike ni way ni rehistro mo, ha? Wala niya siyang ginatawag nga kuanabi nga dokumento or hindi mo kuha ang mo mo ni permit sa city, business permit para biyahe ka. Actually ni mga e-bike ko ay ni-rehistro sa LTO. Kaya wala na siya singa tawag nga chassis number kag engine number. Magluwas sa mga motor, kaya may ari sa engine number kag chassis number nga mo na ginaparehistro naton sa Land Transportation Office kung LTO. Kag dente ginakuha sing business permit sa aton city kung magbiyahe ka ng matriskol. Subong daw naman niya kadamo man sa kulurom naton nga matriskol mo. So ining e-bike, e-trike, kumutaan mo sa sidecar, panawagin sa e-trike na, electric tricycle, kung wala pa sidecar, e-bike Pro kung may sidecar, e-trike na panawag. Nga sa nato ginabiyahe
sa pila naton ka makaturan diri sa may syudad sa Bacolod. Of course, napangabuyan mo sa aton makaturan, maka-income man sila, makaganar man sila, pero ang punto sa di dapat i-regulate, no? O kung ini ang gina-regulate karon sa aton syudad, no? Paagi sa paghatag sila sang mga lugar nga pwede nila lang biyahian, pwede lang nila makatuan, gamit ining mga e-trike sa ila sila nga biyahe. Hindi mo na pwede matares-tares, miskan sito private ini siya, patatabi, way maginabay na private mo na hindi mo ni malabay matares-tares sa aton nga mayroon dala noon, kay delikado. Ang punto di safety sa driver, kay ang safety sa nagasakay. Mo nang hindi pwede sa dalan sa Lacson, hindi pwede sa dalan sa Araneta, bisan mga tricycle ni, hindi ba ma-donansya ng sunod sa Bacolod, hindi mo di pwede, magkalabay sa Lacson, hindi magkalabay sa Araneta, pero makita natin kadamo gapon sa mga tricycle, especially sa kagabihon, sa kagahon, weekend, makita natin kadamo sa tricycle nga nagabiyahe, nagalalabas na Lacson, nagabiyahe ka nga isang taxi, any destination man, or any point of Bacolod City. So, ining e-bike, o kung e-trike, mas gamay. Pag siya mo, pila ni di battery lang sa daan, pila ni garo kontra mo ni, ang full speed just ni, pila ni garo ka kuan niya, abot ko nalabot ni 1 o 2 horsepower, di battery lang siya mo. O galing kasi nga ito, hindi na siya pwede. Okay? The first place, iwaya mo isang permit sa atong syudad, business permit sa atong syudad nga magbiyahe. So, ginapasugtan naman na ganit sila ni. Pero, lang sa inyo, tagsak ka mga lugar, hindi na maglapaw sa Lacson, hindi na magkanto sa dalan na neta, hindi na magkanto sa mga mayor atong dalanon, diri iya sa palibot sang syudad sa Bacolod. No? Bangga, or barangay, pwede man. O, da siling ko sa dalom da sang, dalom da bla sang Station 1, kanto ko sa may mall, sa may corner sa Manukan Country, arada, mga plastar da ang mga e-bike, e-trike, nga nagabiyahe iniwan, kanto sa, sa Pantalan, sa Bridco Port naton, sa pila ka mga entrance sa aton nga mga subdivision, mga barangay, da pwede ka mo, magkabulubiyahe pula pangabuhi dira, pero hindi kami pwede mga kanto sa mga mayor dalan, kaya siling naton, delikado, para iya sa inyo. Muna kung nga kuha sa subong gina-stikto sa aton Bacolod Traffic Authority. Sa maligat, in-interview naman si aton Bitaw Head, si Police Major Junji Liba, sa sining nila, sining kampanya, kaya ito kadelikado mo. Kasi naton tiwai niya insurance. In kaso may aksidente, in kaso makasagay, di Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Well, balik natin sa pagpalagay sa patutunan na bombohan ay sa auto pasensya gamay nga technical glitch ha. Sa nga to ni ining kampanya sa aton Bacolod Traffic Authority at si Bubog Grizzly no basera na si Sir Rodolfo Bibotsong no ang aton designated admin officer no sa Bitaw no para kuanto sa Itali kay sining hapon may meeting man sila gani pa no para man gapon niya sa aton pag clearing sa aton siling mga dalanon diri sa may syudad sa Bacolod. Si Bumbo Graceland, ikaw ang sa pekalinya, live karon report ni Bumbo Graceland, mga po naton ang admin officer no sa Bacolod Traffic Authority,
si Mr. Rodolfo Bibotsong, no, sa ilang kampanya, pinaka-latest, kung kamusta ng ilang kampanya na dakpanay si mga e-bike, mga e-trike, mga tricycle naton, dili sa may syudad sa Bacolod. Bombo Gracelyn sa Patrol, mayong hapon, Kamin. Dennis, mayong hapon. Live kita subong sa Negrense Residences, no? Kagaupod ta ang designated admin officer sa Bacolod Traffic Authority, si Sir Rodolfo Bibotsong. So, Dennis, no, tagaan ko man siya sa monitor, no? Para sa dugang o kung sa pagpamangkot man regarding sining status sa mga nadakpan sa nagalapas sa ato sa ningalagi when it comes sa pagbiyahe sa mga e-bike drivers, Bobo Dennis. Sige, Sir Bibot, mayong ugto, Bombo Dennis niya, na? Sir, kamusta na subong ang aton kampanya sa Bacolod Traffic Authority since siguro isa na kasimana, this week, nagsugod na kita dakpanay sang mga nagapasaway naton yung mga e-trike, e-bike driver naton dire sa may syudad sa Bacolod, no? So, sa subong do, ano nakadamo ang nagladakpan, kamusta nga ito sining kampanya karon Sir Bibot? Una sa tanan bago ko sabton ang imo pamangkot abyan Bombo Dennis. Luwig lang ko ano magpanamyaw sa aton mga kauturan nga nagapamati gid subong sining nagalupok nga waragwagan, nagalupad sa kahanginan, sa bugos nga kapupudan, sa negros kag sa bugos nga panay. Sa inyo maayong hapon, kag salamat sining kaiginan, ang gintagaan kita sang panahon sang Bombo Radio. Sa pag-interview agud mapahibalo naton sa aton mga kauturan, ilabi na sa mga operators sang aton nga e-bike, tricycad, tricycles, kag sa tanan nga mga drivers. Una, nagataw na kita sang warning, nagpaibalo kita nga magasugod na ang aton nga pagpangdakop sa mga nagasuay sining aton City Ordinance 650 nga mo ang tricycle kag ang City Ordinance 270 nga mo ang tricycle ordinance. Kay balo naman kita no nga ang aton ginahimo hindi iniya pagpigos sa mga pigado naton nga mga kauturan nga nagapangabuhi pagi sa pagbiyahe sang e-bike, tricycle kag tricycad. Kundi nga ginapatuman lang naton ang pagtuman sining aton mga kasuguan, kaya mo inisya ang disiplina. Hindi ni pagpigos, kundi disiplina sa tanan. Alalangay, pigado manggaranon, basta nagagawi sa dalanon, kinahanglan may disiplina gid. Ang bot sa aton nga City Ordinance is i-regulate tayo no, ang paggamit, ang paggala no, sa mga tricycle, tricycad, kag e-bike dire sa aton nga syudad sa Bacolod. No? Si Sir Bibot, so far, since a week, since Monday, nagsugod na tadakpanay, so far, ano nakadamo na apprehend naton nga mga e-trike, e-bike, Sir Bibot? Tungod ini sa ka-id-id, no? Ka-workaholic sang aton hipi, sang bitaw. Si Police Major John J. Liba, wala ka pahimunong, wala ka tulog. Kay ang iyaluyag, sa mandok masang aton tinalangga nga Mayor Albi Benitez, nga ay patuman gid sang alalangay, ini mga ordinansa sang trapiko. Gani kita wala man untat, kay kita man ang ginasugo kag ginamanduan sang aton mapisan nga hipi John Jeliba nga i-striktohon na gid ang papatuman sini. Masakit nga kung kaisa makita ta parehas ta pigado ginaprehenta dira pero wala kita mahimo kay una sa tanan
mangibabaw gid ang mando sang kasuguan. So muna nga salamat sining inyo programa sang stasyon sa Bombo Radio nga kabay pa mabuligan nyo man kami nga mapahibalukid ang aton mga kauturan nga hindi gid magbiyahe sa mga national road sa main thoroughfare. Kaya nakaibalo kita nga ini sila, especially ang e-bike, wala ini iya sang registration. Wala ini sila sa mga driver's license. Kung ba kasubong sa natabo sa nagligad ng mga sinimana, may bago-bago nga Subaru, nga nasa guide sining e-bike, dako-dako isang gasgas, no? Halin sa uluhan sa salakyan, pakadto sa buli. Yung naglilibion gid ang driver sining Subaru, kay nahadlok siya nga base hindi mabayaran ang damage sa isa lakyan. So natabo, buligan nato na lang siya nga ipablatter kag kuhaan pictures kag ining man e-bike owners or driver nag-testify man nga siya ang nakako nga siya ang nakasagaid. Pero bisan ano niya nga ako, bisan ano nga mga requisitos, hindi gid mabayaran adto nga damage sa salakyan kay tungod ining aton e-bike wala inis ang insurance. Di kun wala insurance, ano ibayad diya sa damage sa salakyan? Alang-alamang ko unto sa tagiya sa salakyan nga ang iya nga e-bike ka pambayad dito. So muna no, kasami sa nga ito iba naton nga mga kritiko nga wala kita kuno kaluoy sa mga pigado. Sa liwat suliton ta, wala kami kapang pigo sa pigado, kundi ginapatuman naton sa kalalangay ang aton mga traffic laws and ordinances. Pila ang multa, Sir Bibot, kung madakpan nag-abe may na-apprehend ka mga e-bike, e-trike, no? Pila ang multa sining ginabayaran dira sa aton nga kuan? Ang multa sini parehas malanas ang tricycle. Entering one way, entering prohibited zone, 100 pesos lang na. Kagamay lang sa multa. So, amo na siguro nga daw baliwala na lang guro ni ang aton man nga papatuman kay ang multa ang kagamay. Kitong tina nagan-tan man sa aton ordinansa nga kapigado gid man tawd sa mga driver sining tricycle kag e-bike. Amo na siguro nga daw wala ngipon masyado kay tungod siya ng penalty. So mostly, Sir Bibot, yung mga nakaladakpan nyo, ang mga driver niya, mo man mga owner, mostly sa mga na-apprehender niya? Mostly, no? Pero may ara, gidya e-bike nga ginarinta lang nila. Kay, let's go back sa history ni sa ara pa ko active sa Bitaw. Nag-attend ko na sa Cebu. Sining padala ko ni Atty. Dindo Ramos, no, ang chairman sang Transportation and Traffic Committee before. Ako na nag-attend dito sa Cebu, no, regarding sang electric bike kag electric jeepney sa 15 years nga modernization program. I am the one who poses no sa pagbaligya sa mga e-bike kapag accept sa mga local government units kay magabot ang adlaw mas magadamo pa ni sila sa tricycle. So ang akon to nga gamagam, now it becomes a true, no? Kung naging matuod siya. Kaya tungod, kung tanawon ta, ang e-bike subong, damo pa gani sa tricycle. Kaya ang tricycle, damo pa na iya. May mga registration, may driver's licenses sa mga driver, may mga seminars ni sila, tapos ang barangay, mabayad kasi lang mga business permits. Walang e-bike, wala gidya control. So time sa previous administration, gidivulge na ini sila sa mga barangay. But sad to say, same with the tricycle, wala man sa barangay gina-control, wala man sa barangay gina-disiplina, kag ang tanan nga problema subong, ang burden niya sa amon opisina, kaya kami ang kapatuman sa mga city ordinances. So muna ang amon subong irony, kaya bisan ano namon ka patuman,
still damo-damo gyapon ang nagasupak sini kay tungod sa kagamay nga penalidad. Okay. Sa inyo pag ulabanta da Sir Bibot, awat ka may record ka mo diri sa sunod sa Bacolod subong doon nakadamo ang mga naga-operate nga mga e-bike naton. Sa e-bike alone ng gid dabe? Sa iba siguro kay bag-o naman ko nakabalik no with the trust of the mayor no. Kabalik kita dire sa Bitaw although retired na kita. Trust and confidence ng mayor nakabalik kita daan ay agad sa pagbulig sa organisasyon sa aton Bacolod Traffic Authority Office. Libo naman sila. Siguro makita naman nga ang tricycle nagamat-amat na kadula. Kaya ang e-bike yan, hindi ka na magsikat. Correct. Mahapos na battery operated siya do mahapos, no? So, ang akong siningagam-agam sa una, na mangin marketplace ini sa mga e-bike dealers ang Bacolod City. So it happened. Kaya wala na kontrol eh. Kaya sa una, ginalaw lang na yung e-bike for the purposes sang makatravel lang ang isa ka subdivision, makalabot sila sa piyak, kag ang iban nga nagabusong, mga PWD, tapos sa ila mag-transport. Kung sa isa ka subdivision, sa isa ka barangay, may e-bike. But sad to say, mga malam ginangaton, mga pumuluyo, no? Imbes nga ang purpose sa lantani, amo sina, nangin business, no? Nangin profitable siya. Kaya tungod ang e-bike, wala na, hindi katulad sa tricycle, nga may franchise ka, may ORCR ka, ang driver may driver's license, no? So kadamo-damo ang imo palang permits to operate, libo na. Walang e-bike, wala gid. Wala lang gid. So amo na nangin source ini sa business opportunity sa mga tao nga may kapital. Dito sa amon barangay gani limo ka pigado pero may taga 12 kasi ka e-bike nga ginaparkilahan. So nangin source of business sa business, a very secret business nga nag-gain more. Kaya tungod wala ka na kinanglanon gastuhan. Like sa tricycle, grabe ang imo nga gastuhan, bakal ka motor, butangan mo sidecar. Tapos ORCR ka. Tapos mangayo ka permit business to operate. Tapos damo pa. Kag ini i-try kay Sir Bibot do less kwan pa ni maintenance less expenses ni. Wala battery lang gid na. Ang ila battery although daw 9,000 or 8,000. Subo na nagpanaog na gani 7,000 na lang na. Dulo ba na to na lang. Okay. So despite sini Sir Bibot aton nga Bacolod Traffic Authority sel magapadayon sa nga aton sini kampanya pagpangdakop sa sining mga nagalapas naton sining ordinansya, i-try ka man e-bike, tricycle kag tricycle. Yes, we're going to strictly impose the existing traffic ordinances. Kay pagi sini, amumala ni ang makaregulate, makadisiplina sa tanan-tanan, na i-observe lang nila ang aton nga ordinansa no, sa trapiko, para wala tadakpanay. Kay tisumong, ginapawanan nato ito yung impounding area para nga dito na sila. Subong ang pagdakop, tapos ang ila penalty violation fee nila, ginasiminar naton sila, and then pagkatapos, tagaan sila sang ilang papel, gina-ano naton gina-encode naton ang color sang ilang e-bike, ngalan sa mga driver, ngalan sa tag-iya. Nga next time around, pamnadakpan naton sila, nag-desisyon na kami nga i-impound na for a week or kung ano ang madugtang dira nga bilang penalty sa e-bike. Okay, sige, sumayin natin, mapalapot nato na decision sa Bacolod, ini nga itong mo karon ng ato regulate na sila mga nagabilihay nga mga e-bike, no? Kabalo ko sila daw may meeting ka pa, alaw na, lapaw-lapaw, no? Sige, Sir Bibot, salamat gid si mo sa ninyo, Chimpo, gabay pa next time, may mga informasyon kami dira makuha, still ang Office of the Bacolod Traffic Authority available para sa aton Sir Bibot Song.
welcome gid ang aton o opisina ng Bacolod Traffic Authority Office. Naga-welcome gid sa mga social media, ilabi na ang Bombo Radio sa ating akong cute nga tupalo. Sus ka bakas niya magkadto dito sa opisina. Kasi nagpiyong-piyong ka to, kriyon niya gid niya ma-interview gid niya. Sige, Sir Ribot, salamat gid. Sa ako nga liwat nga departing words, salamat nga madamo gid in the name sang amon opisina ni Major John J. Liba kaysa City of Bacolod and the Bacolod Traffic Authority Official. Madamo kay salamat sa inyong pagbulig sa amon nga opisina. Salamat kay Sir. Bumbo, Grislin. Thank you, good, Sir Rodolfo Bebot Song. Mama Dennis. Sir Dereblet, kung di ka ko lang palapit na kay Sir Bibot, siya ka pa hindi, Si Mama Dennis, sa sin o malang mapalapit ka kinahanglan sang iyang bulig. Hindi bulig si Sir. Sige, pagbalik na karon mo po, Grislin, grabe itong interview mo nga badyado, Wilbers na mag-Ilonggo, no? Yes, Mama Dennis. Tubantayan na karon. No, ang iya sining paghatag man sang kalingawan mo Dennis sa nutay lang kag of course no ang pag-update man naton sa pila naton ka mga badya nga utod gani naman di syudad sa Bacolod. Sige, Bombo Griselin, balikan ta na karon. Yes, Mama Dennis live kita diri sa Negranza Residences and si Bombo Griselin pato nag-report para sa bansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Damong salamat, Bombo, Gracelyn. Lobaton ni batian nyo. Live ang ato sining bitaw admin officer, no? Si Sir Rodolfo Bibotsong, no? Sining ilakaroon nga kampanyaman. Bawat titingala kung may bandang kapasaway lang kay 100 pesos. Magaling multas na, Dre. Kung madakpan ikaw, mag-bailar ka sa aton City Ordinance. Magsalod ka sa mga dalanon nga one way. Kag hindi panagutan nga bihayan, no? Ito mo na nakamag-an sing penalidad kaya tinabalaan nga pigado man. O galing ko sa ginabusuhan la. Bisan bawal, sigihon, kaya ti mamulta, masarangan malang. Pati ang balti na ni Sir Bibotsong ati kung second time around kamadakpan, pwede na ma-impound for a week. Ang imo siling e-bike da, i-tricycle, tricycle, magkabanan kaya kung sige-sigihon talaga gamay mo lang balayran, masalangan man nga multahan, repetitive gyapon, violate gyapon, hindi mo na pwede. Ang punto lang dire sinaton lahat, sakto naman ba ito ni Sir Bibot, nga hindi niya pag-ipit sa mga pigado. Ang punto sinadire, i-regulate ang inyo sini nga pagbe. Kinabalaan man, tingina-inkaman man mo. Nanging commercialized, mga iba nga panag-iyas sa tapila kay unit siya, income sa diri, ngayon mo na ipangabuhian, despite gani, uway mo din income ang gobyerno. Kaya ti, uway niya sing business permit, di man na marestro sa LTO, kaya uway niya chassis number kag body number, magkabanan, muna bala sinaton. So, kung mo ginapangitaan, ginkaman nyo, kaya manaya, kaya ti, para sa driver nga nagapangabuhi, para man sa operator, importante, sundon talang ang regulation sa atong syudad. Kung anong nasaad sa atong ordinansya, anong ginabawal sa atong buhaton, kung hindi ka mo pwede magkabiyahe na lang ka mo, kung hindi ka mo maglapaw sa mga designated area nga parte ni Sir para sa inyo. At the first place, delikado man, masangit ka mo sa dalagko ang masalakyan, maksidente ka mo, kaluluoy ang pasayro nyo dra, manila kung sabtong tag-iya. Kung maaksidente mo da, mapilasan ang driver pasayro, madala sa hospital kung dako ang damage, di ka hindi masabat kung tag-iya dra, ano matabo sa pasyente nyo o sa pasayro nyo. Kung maka-damage ka mo sa ibang salakyan dra, kag dako ang damage da, hindi masarangan sa operator, anong matapos tag-iya kung tihuol man tiyo sa pika tag-iya? Amon na lang punto. Nga sa naton ti buhay-buhay lang ka mo, pro sundon ta regulasyon, sundon ta ang patakaran sa aton syudad. Para man sa safety, sa tanan, kag of course, para hindi man ta maginutok sa aton sininya dalan. Kabalo ka kung i-try ka, e-bike ikaw, tricycle ka, ang speed niya mahinay. Di karon maagi ka sa madalanon nga nag-aagi ang mga four-wheel vehicle, nga madasig ang dalagan, makakuan kayo mo yan, makakreate ka sang paghina, isang flow sa traffic.
Muna lang punto man. So dapat ara lang kamo sa mga inner streets, barangay, subdivision roads, dala kamo ya. Kay wide sa mga damo ang masalakyan nga nagasinabay-sabay. Hindi pareho sa dalan sa Lacson, dalan Areta, sa downtown area naton. Kasi pilapag ka mga mayor dala naton dire sa may syudad sa Bacolod, no? Mga major streets tabla, Alihis dira, Mansilingan area, di sa may circumferential road sa Bata, sa Mandalagan, di sa may dalan sa Banago, mo na mga dalagko nato nga dalang ginagyan sa madalagko. So delikado na para sa inyo kay magagmay kamo kinaton kay delikado para man sa inyo sini nga pasero para sa safety man inyong ma-driver. So muna sundon ta ang patakara kay samtang nagalapas kamo dira ara ang aton Bacolod Traffic Authority sa pag-apprehender sa inyo sa pagmulta sa inyo mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 15 minutos sa nakaligan stock na nga launa sa hapon. Pagbalik siyempre at tuntunan, balikan ta report ni Bombo Gracie na bato ng liwat nga pagtuhaw. Ang liwat nga pagbalik sa mga badyaw sa syudad niya sa Bacolod. Ang mayon ding na-interview ni Bombo Gracie nga badyaw will burst na mag-Ilonggoro. Kapilan sila magbalik-balik kung madugay naman siya nagabalik-balik dito sa Negros sa syudad niya sa Bacolod. Bisan ka mo guro na kabsirbar, no? Sa inyo, blada, magkadto mo sa downtown area or magkadto mo sa pila ka mga lugar sa Bacolod, sakay ka mo sa jeep, no? Daw malawig nga mga binulan nga way kita-kita sa mga utod natin nga badyaw. Sumungara naman sila, no? Nagasaka, nagatakboy sa mga jeepney, nga sa taon kadelikado, mga minor de edad pre, Gulpi lang matakboy sa buli sa jeepney, masaka to, mangayo sa mga utod naton. Of course, may gatagin man da. Tapos manaog naman, sa ilo man sa piyak. Galing sa bala daw kakwan, daw ka budlay, masinta makatag sa problema sa trafiko. Mati ka balawas, ulo mga aksidente bla. Pagtakbo ya sa jeep da, makadanlog. Or matumba, aksidente. Palamungol sa driver, sa labton sa operator. Basi o iti kaula, pagpanaog sa jeep, may nagasunod ng jeep. Or may sugata ka jeep, kagulpit ang mabok, mabungguan, maipit. Ano matabo da? Palamungol naman sa driver kag operator, mga kabinan. Munang safety. So hindi na sila dapat dira magsagad tares-tares kag sa saka panaog sa mga jeepney naton. Ari naman sila. Naobserbaran na ni, no? So pagbalik ko ni Bombo Gracie ni Balonta kay may isa sa kabadyaw, 12 years old nga babae, nga badyaw, ang iyan na interview. Pro Wilber sa Blamang Ilonggo. Kabalo na siya sa atong diri nga kwan nga lingwahe. 12 years old pa lang siya, posible few years ago, aray na sa nagabalik-balik na syudad sa Bacolod. Nga nagbalik naman sila lapit na maskara, lapit na Disyembre. Anong puntol na sa nga daw nagtuhaw naman ni makoturaton nga mga badyaw diri iya sa may syudad sa Bacolod. Balikan naton mga kabinan sa pagbalik sa report ni Bombo Gracie sa patrol, makaligad lamang pinaka-importante nga mga pahibalo. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara Balik din magpapalagan siya palatuntunan nga pasang proses siya palatuntunan Bombo Anay Sogto. Balikan si Bombo Gracelyn Nobaton. Ang liwat nga pagbalik, hindi pagbalik ni Bombo Gracelyn ha. Ang pagbalik sa mga badyaw diri sa may syudad sa Bacolod, no? Diri sa Negros makit-an naton do halos nga mga dalagko nga syudad may marabla mga badyaw nga nagalibot, no? Pangayo sa aton si mga koturan. Sikod din sa syudad sa Bacolod, sikod na regulate naman na pangpritihan sa aton syudad, na pang-babalik na sa dito sa kinilihan nila. Daw pila nakbinulan, gawin kita sinisila po lately lang, no? Ari naman sila mga kibanan. No? Mag-amon ano naman, daw ginihimo na profesyon niyang kaangay. Kaya dito ko na sila, ay mas lato sing pangabuhian. Tiyabi kung dito sila, buligan sila silang LGU. Kung silalin, kung siling kabadyaw, dinalinaw sa anong parte sa Mindanao, ganun na, no? Di buligan sila sa itong gobyerno sa probinsya, sa LGU nila. No? Di sipa gani, kasarang sila magpiti, halin sa Mindanao, pagkanto dito sa Negros, pilang pitihon, bla barko ka, pila ka lapot, may libo man na yan. Di may kapasidad sila ganyan magpiti, pagkanto di. Mga kaibanan, o dito sa labi magkuhan, abot ang oportunidad sing pagpangabuhi, oportunidad nga maka-income sa sila lugar, daw pigaw gidaw. Tingi ba nito mga utod nila, mga pod na to, may mga trabaho man. Kaya kiti ining porsyon or ining sektor abis sa syudad ta, makabig sila nga daw minority group sa aton sa syudad. Kadamo na sila bala. Ayban sa Metro Manila, meron na sa Cebu, sa madalag ko nga syudad. Damo na sila ila. Nga magkitaan na ton. Ano ni may nagpadihot ini sila. Kadto ka mo to, dito ka mo, pritihan ko mo na mo na, mo to. Sa una, gani nga matinuig. Doon sila sa may libertad bla daw. Sa may bangga, gani nang gina-plastaran na kung gabi.
ang gapalibot ga pangayo da mga kabataan, ang mga likanan nagahulat na to alas 5 pala sa hapon nagtagay na sang kuan mo sang whiskey. Ikaw terrible ba? Kita yung trabaho ay paganing panyapon po sila yan nagtagay sang whiskey ug gaisip na sang silyo nga ila sini nga sinuptan. Mga kabanan, no? Paano ta ni regulate abis ang syudad sa Bacolod, no? Balikan tabi si Bongbong Grislin sa interview sa isa ka badyaw, ning 12 years old nga badyaw, diri sa may syudad sa Bacolod. Bongbong Grislin sa patrol, kambak. Bombo, Dennis, lumalain man ang akon nga tono sa paggambal. Naman? Kilo kalain sang tono sang isa ka badyaw magambal mo. Pero kasagad gani sa iya, magiligay nun. Wala man ko nabudlayan sa pagistorya. Tibot silingon di sa Bago, di sa Bacolod din, sa Bagos Negros? Yes, mo Dennis, di gani, wala man guro nagalayo ang akong batasan sa pagkabadyaw, mabalaki sa. Pero ato na ng joke. Daw mo naging sila, no? Yes. Bongbong Grislin, ikaw dadlaw, galibot ka sa patrol, galibot sa Bacolod, guro, nausibara mo naman ginayon, may mga taga-talakboy, dito sa may kuano, sa may Bangga Ramos, pag stop sing pagpula da sing suga stoplight, dahil natakboy sa jeep, saka na, kag magsakay pa kadto sa downtown, pa kadto sa norte nga porsyon paglapot sa pupunta, o daw may makatag sila, daw may makatag, dahil mo na panawag ang pundo sa jeep, umugro sila. Yes, Mama Dennis. Ang mga auto tani nga badyaw bala, maglabay ka dara tuod sa Bangga Ramos. May makita ka na da nga tagduwaon, tagtatluon, no? Mga huben pa, mga lamharon pa, mga babayi kag ang isa makita or nakita naton ligad sa naga-interview ako sa isa ka badyaw, ang isa nagakarga pa sang bata, no? Kag mayara man lalaki nga may ulo edad na nga nagapangilimos gid sa dalan dugo gapang siya Bomo Dennis gapang munggo bala sang may malabay nga tricycle o kon motorsiklo. So ang aton sini nga na interview sa ka 12 anyos nga badyaw, babae na siya kag Bomo Dennis kagwapa ni bala nga bata. Do ka ano bala kaangay bala sa isa ka do ka active man siya Bongbong Grislin, no? Do ka okay naman si bala sa natin mga badyaw nga nag-alabot pag-usog gid na pag-unla nga dagsa dis Bacolod, no? Di maglambal do nadlok kan estawo mo, ga palayo estawo guro ti masin ka guro ang prapitan mo ka istorya do palayo sila yan. Po sabi niya do ka okay na bla. Busilingon sanay na sila sa isa ka lugar. Yes. Busin mo pamilyar sa isa ka lugar kag sanay na sila iya nga magatubang sa iban nga tao mo Grislin. Yes, Mamo Dennis. Ang una, maobserbaran ta pa nga gapalayan ni sila tuod kung may magpalapit pala nga tao sa ila abis diri sa Bacolod. Kag subong do may nagbag-o, no? Although nga pagpalapit taon do medyo palayo pa, pero sang naga-istorya na kita, nagpalalapit na sila. Bombo Dennis, do bali bala na anad na siguro kung ang bata nga nag-level up man ang ila sining pagpalapit o kung pangayo man balabulig sa mga tao kay diri sa syudad sa Bacolod ang ila gini nga tinirahan mo Dennis mostly kag sa kadamaan sa ila ara sa pantalan ko no lapit dira sa reclamation area naton sa isa ka mall bala dira sila ka tener perme kag nagapuli lang sila mo Dennis kung may kwarta na sila nga ipuli nga bastante bala sa ila man nga kinahanglanon. So sa pamamangkot naton sa pag-interview naton sa isa ka badyaw girl, no? Na 12 anyos, ini si Vanessa Timblor, Bobo Dennis. Halin ni sila ko no sa siya mismo sa Sagay, Bobo Dennis. Dason, may ara man siya ginalawag nga Cadiz. Di ang iya sining una ginlawag na pa siya, na slide pa siya sa iya ginlawag sa Buanga, pero halin sila ko sa Cebu. Dason siya niya naga-eskwela abi sa northern portion sang Negros Oriental kag nagakadto na rin sa syudad sa Bacolod para magpangita kwarta. Ang ila sini nga pamaagi nga pangalimos ga kanta-kanta abi ga saot-saot, no? May sobre na siya gani nga dala Mamo Dennis para nga sudlan sang kwarta, no, sa magahatag sa iya
Di nga mga katauhan. Kag actually nagsaot pa rin siya ha. Ipakita iya talent. Kaya hindi mo siya kuno singer. Pero kasi niya, gapula pa ngayon sa siyempre kung paano daw magkulukantas na. Kasi may ari pa sila bumbo gusto nga gimmick na ng daw drum bla na, daw drum beat bla. Ginihimo na nga lata daw ng plastic. Mag drums na daw. Daw may gahuni pas ba na daw mo nag-gimmick. Daw malingaw ko man bla. Tiko sa maghatag ka na pulo 20. Tapos daw malingaw ka man. Why matili ka discriminate sila mga auto natin ng mga badyaw, no? Ato na nila bumbo Agustin Bati. Kung sa base sa amon nila gawin eskalye, makuan sila bla, maksilente. O ano matabo sila ti kadelikado kung kabudlay man sa mga minor nga edad. Iban ni bumbo Agustin siguro na bit-bit pa nila ng bata or manghod pa nila nga daw bag-o man nagtakang-takang basta daw ka kuan ka delikado ngati matiner sila sa dalan tapos kumatulog sila kundi ilan dato ka grupo ba sa pagkapon kay kita naman sila sa una dira sa may reclamation area sa isa da vlog ka may bulo bakante nga duta nga lote sa una dira sila da nagatulog pagkapon no kada mo na sila da may mga tigulang sila da nga mga upod man no pero sa vlog daw ka delikado bla para sa ilang mag tiner sa dalan sa kaminor nga edad kung namutani dapat itani kung dito sila sa ilang guro mga lugar pumabuligan sila sa Angelo mapaskwila pa rin sila mo Bumbo Grislin. Sakto gina Bombo Dennis bali ka concern makita no sa ila sa nga safety kay kadamo sa ila do halos tanan nga edad ari di Bombo Dennis bata tigulang matambok maniwang may bana kung sapa tay ang upo dito gani parente yaman ko no relative yaman kag ti Bombo Dennis gusto Manila nga makakita kwarta hindi lang man sa pagpangayo actually ambal ni Vanessa nagkatito siya sa Bacolod, mangita kwarta, pamaagi man sa mag-ubra sila abi, no? Matunon sila sa ubra, kaso wala may gabaton sa ila, kay hambal kuno sang kadamaan sa ila, ang badyaw, gapangawat, so amo na, wala sila ganabaton sa pag-ubra, Mamo Dennis. Kaya rin ko dito sa ila, Diyos ko black mabuligan sa LGO, Pasquila, may mas karasti program ang tagsik LGO, mapaskwila sila, maindesente sila, makaskwila sila, may alam sila, mismo ng LGO makapangita sing oportunidad para makatrabaho sila. Bumbo Grace, naman ng punto, pero tingin magkanto mo sa iban nga lugar, way ka mo kilala, way ka mo parente, way ka mo kunano, anong gwaya ko, gwa liho-liho ka mo na, pangasdalan, ano mo na balang sistema, tisin ko, nakapite sila gani, alin sa ginilay na pagkanto sa Bacolod, pagkanto sa Negros, tiyabi ko dito sila magtiner kaga ambot kung ginatipan mo sila sa ilang LGOs sa Bumbo Grislin? Insakto gina Bombo Dennis dapat may ara man balasang programa no ang gobyerno sa ila no para lang abi sa ila nga tutukan gid sila ining mga budget nga mangutod kay kabudlay man nga amo ning status nila as tamentas nagamarka man sa bilog naton nga pungsod kag nagkadto sila sa isa ka lugar just like Abedere sa Negros Occidental Bombo Dennis ti masagad na ni sila sa aton nga dialekto pero man hapon ang ila nga ginahimo nagapangayo kayo. Sakto na no. Gusto ti ikaw gusto daw maluoy ka man lang. Sabi pa makata ka man puti ang punto ng safety. Nila samtang ara sila dira sa dalanong kasi ko sakto na abot ako pamangkot ko ini mga lugar nga ginala sa Mindanao. Ayan, ginatipan man sila, ginatagaan sila tulopangod, concern ng LGU sa ila, may mga programa man ang ilang LGU sa pag-atipan sila sa ila. Butan tabi kung sila is a minority from the minority sect no? Sa aton sila sa syudad. So dapat may programa, manigay at gobyerno, di ba? May programa sa mga IP naton, may ginaopiran sa programa sa gobyerno, tilak sining mga mga lahi isang badyaw kung dapat atipan man isang aton gobyerno presidente kung inislahalin nga mga local government units sa Bumbo Grislin. Yes, Bombo Dennis, normally kung ikaw isa ka tawo if you feel deprived bala Bombo Dennis ang right nga tawag kag sang nga tawag nga privilege no right and privilege kag
amo na makabaton ka sang grasya man tani sa imo lugar kung gina-deprivan ka o kung ginatalokan ka man bala, kung wala ka bala ginasapak, di mas saylo ka gidya mo. Amo Correct. na. Kamu na gusto din naman sila mabasol, kaya mismo sa ila dito, basta inapabayaan sa si LGU nila. Tsakto na. Pwede na dapat, kaya tiara sa ito yung konstitusyon Bumbog Wrestling, tanan, Yes. may kinamatarong, ibigiralin ka man sa minority group, minority sect sa atong syudad, sektor sa atong syudad, o nanong madayang inlan, may kinamatarong kagapon ng gobyerno still, may rights gapon mga tipan mo, kaya Pilipino ka man gapon mo, Bumbog Wrestling. Yes, bisan gani ikaw ulipon mo din. May mga lahi kita para sa mga mga gaubra lang bala, no? Sa gamay lang bing ulubrahan. How much more tani sila man Di gani Bumbog Wrestling, ang mga kriminal, mga priso, mga convicted, ni gani ginapakaon pa sa gobyerno naton. Oo. Ano pa hindi nga mga badyaw naton nga why mas sa syudad, why mas sa violasyon, why mas nagimos ng krimen, nga hindi matipan sa ilang LGU, nga hindi matagaan sa nakigo nga programa, abe Bumbog Wrestling? Yes, pamadenis. Sa mintras, kung hindi sila matulapangdan, amo lang na Japon ang ilang practice, ang way of living nila. Kag isa pa, ang ilang population, nga damo na diri sa Negros Oriental. Kita mo yung mga bata pa gani. Mas bata-bata pa ni kay Vanessa, may ginakungkong patuti, kung magdugang pa na. Ano lang na. Sakto naman, kaya tising ko natin, pero sa gobyerno, mapainchindi sila, mapangop sila, matagaan sa programa, oy, hindi ka mo sagad pamata, dira. Pensindiyon sila tawag nga tawag nga populasyon, kung ano, kung pigado, kung ako bata mo, ano madangtan mo. Kung gadamo sila, siyempre, paano ko pa bimahawa sa pagdoon? Huwag ka man matipan sa gobyerno mo, huwag ka mapeskwila, imok bataan, nga sa uliti, makita obra, maka-alibanta sa papuka. Huwag mo namlasin nga to. Dapat, kung diin sila nagalin ng LGUs, dapat amo ini kundi sila ling lugar amo ni nga mga LGUs sa matipan sila ti base gila pabayaan mo sa to mo ni nga nga dito tiyawa sa Bacolod to way tatostaran way tatuyasing balay pro maka-income ta to makakwarta ta to makakaon ta to damo blabong progress sila siling tsuri. Yes, pamadenis, kag namigit ang iningation nga maglain man ng perspective sang kada tao balang pagpanulok nila sa mga bansyaw. Pamadenis. Mayo na, no? Okay. Gabay kiti ka matagaan atong nga sunod sa Bacolod ginbuligan sila, ginpritihan, ginpabalunan, pabalik dito sa ila ginilinan. Di nga ilayang ginilinan to nga mga Diyos to, way nagasapak sila yaw. Yes, pamadenis. Kay kaluoy man bala, no? So, samtang nagadugay sila sa isa ka lugar, hindi mo mapaktan kung safe pa ni sila. So, dapat tagaan ni sang lupangod, no? Sa aton sining gobyerno man, kabay pang mag-coordinate man dito sa lugar nga ginahalinan bala nila. Kag para matagaan man sila pamadenis. Sang insakto, no? Kag mayo man nga pagpangabuhi. Pati antabi si Vanessa Templor do sagad po sa Magilonggo sa imo Bumbog Wrestling. Amogit ba mo Dennis? So, ay mamati anta siya mo Dennis si Vanessa Templor. Nalabed Dalanggit na sa aton nga sa iya nga video guro okay naman no. So dami man ang iyang audio tilawon tabi mo let's na. Okay dang iyang audio kag video no. Tilawon tabi mati anta si Vanessa Templor. Okay do okay. Do lang alang. Sabi check tabi liwat no. At least mabalaan tabla kito kasagad ni siya mag Ilonggo mo si Vanessa Templor ning 12 years old nga badyaw nga sinaton interview ni Bumbog Wrestling bag-on lang siya kung nag-abot di sa Negros Bacolod pati ikapilagon mo balik-balik basta after pilak muna bag-on man siya nagbalik di kasagad na siya mag-Ilonggo mo kasagad na siya magambal hindi na sabla sila nga bagong salta gidla bagong abot gidla siyempre tila yung matong lingwahe nila saya kabalo siya sa aton nga dialect kabalo siya maghambal Busilingon, hindi sa baguhanon dring. Posible dugay na sa diga balik-balik.
Kasi doon naka-adapt na siya sa atmosphere, ka-adapt siya sa aton sining hambalanon, no? Ining magsiling ka 12 anyos, no? Basi 9 years old, 8 years old lang siya. Ari na siya balik-balik ya. No? Sa aton sining probinsya, diri sa Bacolod or sa Negros kunta, primero niya kuno halin siya sa Sagay, tapos sa Cadiz, nagkadto sa Bacolod, no? Pwede halin siya kuno sa Cebu. Kasi para mag-travel ka, pila yang gaston mo. Bati anta biliwat ba? Siya bati anta no? Si Vanessa Timplor, no? Isa ka 12 anyos nga badyaw. Hi, sang ligad si Mana lang. Sang ligad si Mana lang. Damo man kami pero boss mapuli naman kami. Nag-ano lang kami sa kwarta para may hinugbakal kami sa mon pagkaon. Hindi ka maganalin? Sambuang ay sa Cebu sila. Ako ya sa dilang ko sa may Cadiz na yon. Paano ka mo nagkilanay sa mga food? Paano kilanay kay ara man ako mga pakaisa, mga inablos. Nagkadto lang ko de kay tungod nga way kami may makaon sa mon lugar. Okay, ano man ang inyo din mo sa Bacolod pa makakaon ka mo no inyo pra Ngayo, pwede man nga maubra kami, way kami kinabaton sa mga tawo kay tungod kunos mga badyaw gapangawat nga amo na. Sino nga po mga pinakatigulang? Way, ara naman da sila tanan, dira lang sila tanan nga galibot-libot. Ang iban gasakay sa mga jeep para lang makakwarta, makanta-kanta, para lang may nagbakal pagkaon. Ikaw kakanta ka? Talagsama lang, kay di man singel. Anong inaobra mo niya para makakwarta ka? Makanta lang, panghatag ko kung mga sobre, kung makanta ko nga, sudlan nyo lang, miski 5 piso, pangbakal lang pagkaon. May gatag man? Oo. Damo man? Ginagmay ma lang, sa isa kadlaw, ka 100 ma lang. Din ka patigatanir na yon? Sa Pantalan. Yun naman? Pantalan sa may SM na yon. Yung mga pila ka mo din kabilog? Damo man, di man maisip. Pero ang iban, di naman naman kilala. Anong itakyan nyo pa kadto din? Jeep lang. Ikaw taga-Cadiz ka, no? Ang sa halin sa Sibuya. Mapuli naman na sila. Pero sa puli? Buwas sa hapon, ako ya buwas sa aga. Damo na kamo kwarta? Dutay pa man, ginaano lang namon nga may bakal kami pagkaon kag bugas. Sana naman ka balik tayo? Nang dugay pa, sunod December. Nga December pa how? Para maka, ano naman, kolekta kwarta. October ya? Hindi man. Sa maskara ya? Kadto man de. Ati makadto ka di sa October. Iti maskara naman, no? Oo. Ito pakita ako, bika talent mo. Kanta na, kanta. Ako ang talent ka saot mo lang. Ano yung saot mo? Ano lang, sumabay ka na lang. Huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo. Baka may mapala. Walang mawawala. Kapag magtsatsaga, kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo. Walang nakang talent. Teka, saot ka pwede? Oo. Namiyan mo sila mo? Oo, ginatagaan man ko. Ginagmay lang, batono lang na ako. Miskin piso lang. Eskila ka? Sa Sagay. Sagay? Kakadis sa Sagay ka sila? Arang sa Cadiz, dira lang ko gapangalimos. Pero pinsan lang nga balay namon sa Cadiz, ay sa Kasagay. Tatlo po ang 2 ka lalaki. Hindi mo ginaganan? Nga kon mamaga panglabas naman mga tupad balay para lang makakwarta. Ikaw pala mo nga balik sa Bacolod? Subong lang, first time na kon. Dili lang ko gatambay kay madlo ko madula. Pangalan mo? Vanessa Timplor. Pila ka na? 12. Mga pod mo, ano man eh? Ako ni Yako bare guro yako'y nablos kay akon mama iyaman ate. Si manang mo yan, manang mo na? Arang friend lang kami. Friend lang kami. Iya pangalan Christina. Hindi mo nagkilalay? Arang dugi na kami nagkilalanay kaya akon man mama iya magulang. So nagkilalanay kami sang nagabot sila ligad si mana. Okay, upod ka mo di kanto, Oh. Cadiz. Kay hindi man ko gusto mabiya sa ila, hindi man ko katurtor. Sige, damay ka salamat. Salamat man. Bye-bye. Bye. Makaiba no? Si Vanessa Timplor, 12 years old, no? But sinudugay na sila di Negros, no? Tama, may balay sa ganito ko sa Sagay. But sino nakasettle na to sila, pero gakadto-kadto sila sa ibang man nga lugar,
kag magpakalimos sa maniguan na subong, no? So, sinundugay na sa Negros, kay kabalon sa kasing atong dialect, no? Kabalon sa lingwahe, no? So, may iban pagid iya nga manghimata nila nga nag-aapas diri sa ila mo na makitaan ta. Ikaw mo may bag-o naman, do lain naman yung mga mukha, lain naman yung mga grupo, gari naman kung makitaan naton diri iya sa syudad sang Bacolod, ha? Bombo Grislen? Yes, Bombo Dennis. Mayo pa sa magkanta si Muhaw. Gani man Bombo Dennis, doon nahuya na lang ako. Good luck. Bombo Grislen? Ha? Daw talented pa sa imo. Yung Bombo Dennis, ba mo nagkita mga kabataan, subong nga level up correct. na. Take kita ka edad naman. Edad ang? Ako ga-edad ko. Okay na, edad importante, Mr. Edad mo, importante lamharon ng paminsarong kay Balansyagon. Para sa imo, Bombo Dennis. Yes. Sige na. Mayo, Ken. Sige. Yes, Bombo Dennis. Ini si Bombo Gracelyn Labaton nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent to overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Damong salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. Sa mga kay Benana, tarim sa gapo sa ato syudad. No? Matagaat na, okay man na. No? Bulig-bulig man sila. Galing kita dapat at ipanawag sila sa aton gobyerno, especialmente sa mga lugar, LGUs, nga ila sinigin halinan mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalikan stock na nga alaw na sa hapon. Lapaw na kita sa aton ilangan pagpalagan sinapon sa patuntunan Bombo Hanay sa Udto, standby ng gamoa. Sa masunod nga pala tuntunan programa kapon lamang, upod si kay Bombo Just de Sus Madrigal. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Sa mga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa manakatuni na. Sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 6:30 sa lilusuan sa inyong sintag sa Kamaradyo. Sa tanan dira nga naka-tune in na yaho sa 630 kHz, no? Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello and good afternoon. Tanan kamo dira nga naga-enjoy na ho pamati sa aton sini nga radyo, ang radyo naton nga dapat normal nga radyo nga pwede maliso ang lilisuan sini, no? Normal nga radyo nga pwede maliso ang lilisuan sini kaga hindi nakalansang lamang sa isa ka estasyon. So tanan kamo dira nga naga-tune na sa aton sini nga 630 kHz mayong hapon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ini inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Sa sining adlaw sang Sabado, it's Saturday. Thank God it's Saturday. TGIS kita, mga kabombo. So pasalamat kita kay ti nakalabot kita iya sa sa Sabado, no? Ang aton siniyang adlaw kung sa diin makapulupahuway. No, maka-ulo-unwind ang aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Aton sining mga suki, no? Tanan kamo dira nga ara subong, no, naka-tune in sa aton sini nagasigabong nga 630 kHz. Naga-ulo unwind, no, ang aton sini iya nga mga pinalangga
nga mga tagpalamati aton si Masuki. So sa malabutan sa aton si pagwaragwag sa 6:30, 630 kHz. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gyapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sininga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. So tanan kamo dira nga ara na hua no tune in na sa 630 kHz, nakalago na sa aton sa official website on www.bomboradio.com sa aton sa iyang live audio streaming. Mayong hapon ged no, uluan wine kita abe, uluan wine kita dira sa aton sa iyang ginahamtangan no, samtang nagapamati kita, naga-enjoy kita sa aton sininga programa kada hapon, the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. So tanan kamo dira mga kabombo ha, ara na kamo dira. By the way, sa aton sininga cellphone, ang inyo sininga cellphone just like this, dapat nga na-downloadan na ninyo ini ha, ang inyo sininga cellphone sang Bombo mobile app naton no, kay pareho kay Miss Jazz ang akong sininga cellphone niya, kompletos ricados ni mga kabombo no. Agud nga anywhere, anytime mag-commute ako, kay nagasakay man ako sa jeep mga kabombo no. Mag-commute ako, magpauli ako kag samtang nagahulat nga mapuno kay ti long distance yang akon siniya nga ginapuy-an no. Samtang wala pa napuno ang jeep ti nga gapulo pamati kuya no, pinagi sa akon siniya nga gin-download nga Bombo mobile app sa akon sini nga cellphone kay manami baya no, kanami samtang ara kedra nga pulo pungko no, ang imo sini nga cellphone ti nagapiyong-piyong ikaw no, samtang nga nagahulat nga ti ang aton siniya nga mga kauturan no, puno na antes maglakati kundi nagapamati ka na kag along the way no, samtang you are traveling no, pinagi sa pag-commute mga kabombo, nagapamati ikaw sa Bombo mobile app no, ang aton sininga cellphone dapat downloadan no, sa inyo sa aton sininga Bombo mobile app no. So kompleto na ang inyo sininga cellphone no, may ara na sang gin-download nga Bombo mobile app. O sige, ang iban pa dira nga wala naka-download, download na kamo ha. Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo no. Sa aton sininga mga kauturan, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, wala labot gina-welcome naton iyang aton siniya nga mga kauturan nga ara dira no, lantaw sa aton si Facebook Live, sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Good afternoon, good afternoon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Of course, sining inyo alagad si Miss Jazz. Kamusta ang pagpabuhi naton man? Kamusta ang pagbugtaw ninyo sa aga? Ako, amo na lang ginatawag nga nubo lang imo siniya nga kalipay. Manabaw lang imo sa kalipay. Ako gin-share ko gid ni sa akon sa Facebook kay samtang nga browse ako sa akon sa news feeds mga kabombo, may nakitaan ako nga may ginbutang nga isa ka pungpong ginakaptan sang kamot, isa ka pungpong nga mga beautiful flowers no, and the different colors.
Tiyan ini sila nga mga beautiful flowers. Nakitaan ko gid kag so beautiful gid ja. As in kagwapa-gwapa gid. Mga favorite ko gid nga mga colors, no? Light yellow, light pink, puti, no? Katahom-tahom gid. So pagkakita ko, na-inspire ko. I mean, it touched my heart, no? Warmly. Mga amuna bala makitaan mo, no? Sa aton siniya nga Facebook, mga kabombo, kanami, no? San sa makitaan mo dira nga no, arab lang puros na lang gidya naga-ilinaway, no? Kag okay pa natin mga TikTok, na mautoy-utoy kakakadlaw, no? Inang mga vloggers naton nga nagakanta ba kanami, no? Nagaka-amaze ka, nagapilit ka man, nagalantaw ka man. That's the power of the digital world subong, mga kabombo, no? Inaiya mga na siya, mga inang puno balasang balasang kaladlawan. Ti mastik kada malantaw ka dira, no? Ang iba naman niya ti full of inspirations. Makitaan mo mga mensahe nga makatandog sa imo sinibalatyagon. Kag amo na siya mga kabombo ang akon sinakita kaina, no? Sa akon siniya nga Facebook ang isa ka pungpong nga bulak mga kabombo, no? Nakatahom-tahom gid naga-remind bala sa aton tanan-tanan nga it's another day, no? Another hope, another day. Kagkatahom gid sa aton si adlaw, mambal kita nga thank you Lord for this beautiful day. Yesterday maybe is so dim, was so somewhat dim or madulom-dulom bangon sa mga problema, and you didn't feel good, no? Kay may mga balatian, ay banti ara sa tunga sang problema, pero that was yesterday. And today is another hope, another day to thank the Lord. Thank you Lord, kay buhi pa ako, no? Salamat kay Lord kay buhi pa kita, mga kabombo, no? Amo na importante nga buhi pa kita ya. No, amo na siya ang pinaka-importante sa tanan. Ang aton sini nga mantra, no? Diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, ang mantra ta diri importante buhi, no? O ti sige. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Mag-ulo enjoy kita diri sa aton sini nga pang Sabado nga edisyon sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. And thank God it's Saturday, TGIS kita, mga kabombo, no? Ang aton siniiyang nga mga pinalangga nga mga suki, naga-ulo unwind, nagapulo pahuway, mga kabombo. Importante da buhi kita kag naga-unop danay kita yan. Upod sa aton siniiyang pamilya, ang aton sini nga pamilya mga kabombo nga ti ara, no? Ang importante ara ang aton sini iyang pamilya. Ang aton sini iyang pamilya mga kabombo nga amugid ang aton sini iyang pwede madalaganan, no? Ang aton sini pamilya nga pwede naton makadtuan kag at the end of the day, no, may pulian kita nga pamilya naton. So, it's a beautiful Saturday. No, dapat mangin grateful kita kay ti ari pa kita sa sininga kalibutan. Ara pa kamo dira, ari pa man diri sa Miss Jazz. Magpasalamat gid kita. By the way, kahapon nga adlaw mga kabombo, no, sa aton sininga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton siniiyang nga mga suki, no, ang aton siniiyang nga mga kauturan, no, naga-pariser diri. Kag sa ila siniiya nga pagpariser, ang ila siniiya nga pagpariser diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang, nagaano ni sila, mga kabombo, dala na dayon sang mga pagtamyaw bala, no? Kahapon, aton gid nga natamyawan, no, nga aton siniiya nga suki gid, no, kay paborito ya gid kahapon mga kabombo ang ambahanon nga kabuhi sang kabuhi ko.
Ang ining ambahanon, produkto sang Bombo Music Festival 2016. So, suno pa kay Nanay Bating, no? Nanay Beatriz Rodriguez, birthday niya kahapon, 84th birthday niya. Taga Banga 15, Barangay Kalumangan, Bago City. Suno pa kay Nanay Bating, siya Miss Jasuki, gid kuya, sang Bombo Radyo, no? Kag sunod pa sa kay BFF Dolores, sila Miss Jazz, ara na lang na siya, naga-wheelchair, nagahigda na lang, pero nagapamati gid. Amo na lang gid na ang kalingawan niya, ang magpamati sa Bombo Radyo, no? Sa kay Nanay Bating dira, belated happy 84th birthday. Kag sini naman nga adlaw, no? Iga-replay ko ang ining ambahanon nga kabuhi, isang kabuhi ko. Kay may isa pagid nga naga-birthday subong adlaw, nga paborito maniya ang ining ambahanon kabuhi sang kabuhi ko mga kabombo, no? Ini siya yan naga-edad man subong, naga-birthday sa subong sang 86 years old, no? Ika-86 nga birthday niya sa sining bulan sang Hulyo mga kabombo, no? So i-replay ko ini kay may isa pagid ka lola ang aton sini nga mga suki iya mga kabombo, mga tagpalamatita, ang aton sini nga mga kalulahan mo, no? Ang major o kon mayor nga nagapamati sa kapon lamang kalabanan, no? Mostly mga may edad na. Sanday lola kag lolo, no? So aton pasalamatan kay subong adlaw mga kabombo, no? Isa pagid ka lola nga naga-celebrate sa sining bulan sang Hulyo, July of 2022, no? Naga-celebrate sa iya sining ika-86 anyos. Kaangay man ni Lola Bating, 84 years old, ining si Nanay Angela Carabalye. Nanay Angela or Nanay Angela Carabalye, dira sa may East Homes 4, Mansilingan, Bacolod City, ahay. May picture pa ni Nanay Angela Carabalye, agin padala ang iya sini nga bata, no? Sa aton sa Facebook Messenger, si Mel Carabalye, kag ginpadala ni Mel ang picture, no? Kung pwede pa lang i-share ko man sa inyo mga kabombo, pero galing kay wala pa nakahuo. Si Mel Carabalye, nagpadala siya sa picture ni Nanay Angela Carabalye na samta nagahigda kay 86 years old na, naga-birthday subong bulan sang July, no? 86 years old na siya. Ahay nagahigda, no? Nagaidag-idag sa iya katre, sa iya siniulunan, samta nga maginauyatan nga radyo. Kaangay sini nga radyo kay avid listener ged sang Bombo Radyo, no? Nanay Angela Carabalye, dira sa may Mansilingan, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Happy listening and kung saan uman ang imo sini nga birthday, July of 2022, no? Nanay, happy birthday man na. 86th birthday naman ni Nanay Angela Carabalye, mga kabombo. So ginatupad jud ang radyo, no? And it warms my heart man, no? Isa man sa mga sang tagipusoon ko nga ti avid listener gid sang Bombo Radyo, kalikip na dira ang kahapon lamang. Miss Jazz, siling pasang bata niya, no? Nga si Mel Carabalye. Miss Jazz, all day, every day, gapamati gid sa Bombo Radyo. Kag suki mo gid sa imo palatuntunan kahapon lamang. Si Nanay Angela or Nanay Angela Carabalye, no? So, kanami, kung pwede pala ipakita ko balang tigulang nga nagahigda, nagabitbit sang radyo, nga parehos gini sa aton nga radyo, ho, nagapamati sa Bombo Radyo, 86 years old na. Kaya mo na iya ang power of radio, the unwavering power of radio. Nga bisa nagahigda, nakangay sa mga tigulang, katigulangan naton, nga amugid ang kalabanan nagapamati sa atong palatuntunan kahapon lamang sa lolo kag lola, no? Bisa nagaidag-idag, nagapiyong-piyong, nagahuluhigda, nagahumba-humba, no? Kaangay ni Nanay Angela Carabalye dira sa may Barangay Mansilingan, Bacolod City, ang picture niya nagahigda, nagakapot sang radyo, nga kaangay sini ka naka-tune in sa Bombo Radyo, no? Sunod pa sa iya sini nga bata nga nagpadala nga si Mel, Miss Jasuki ginas siya
sang Bombo Radyo, no? Nanay Angela Carabalye, good afternoon lagid sa imo. So ari ho, i-replay ko ang isang kabuhi ko. Ginapabugal tagid, produkto sang Bombo Music Festival 2016. Gin-compose ini kag gin-interpret ni Mr. Dante M. Beryong, no? Dubbed as the Panay's King of Festival theme songs, mga kabombo. Ang multi-awarded Kinaraya Music Composer and Artist kag Original Kinaraya Music or OKM Pillar, Mr. Dante Beryong. Sa kada adlaw, no? Nga ikaw, di na itong akong siniyang ako, digo, siling na ni ang lyrics, sa kada adlaw nga ikaw akon nga manunduman, nagakabala ka ako sa imo kahimtangan. Kung sa diin ka man subong akon gid nga mabatyagan, ikaw sa gihapon ang ginahuptan sang akon dughan. Kay ang akon nga pagpalangga sa imo, hindi na gid magbag-o. Sa malayo ka man o diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi na gid magbag-o. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kataho mga kabombo, no? Ang bahanon, kabuhi sang kabuhi ko. Paborito gid sa aton si makalulahan, Lola Angela Carabalye, kag Lola Bating Rodriguez, mga kabombo, no? Gina-request gid nila ang ining ambahanon. And without much ado, yari, mga kabombo sa liwat, ambahanon, kabuhi sang kabuhi ko, pamatian naton kaglantuwon sa Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod kag sa YouTube channel sang DYWB Bombo Radyo Bacolod, ang aton sining ambahanon, kabuhi sang kabuhi ko. Tabuan, I have friends in Antique. Ang makasawa nga dyan, si Kapitan Edwin Tapokdoy, isang Master Mariner, at si Ann Tapokdoy. And from, natawag lang, the essence of love. Regardless of the circumstances of life, dapat padayon ang ating tagugmaan na isa kasara. And I'm dedicating this song to the two of you and to all people like you. Kabay pa nga ang kabuhi sa kabuhi ko, magkapadayon sa karay-sarakan natin. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabala ka ako sa imo kahimtangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ang ginahuptan sang akong nga dughan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi na gid magbago. Sa malayo ka man o diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi na gid magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita dalon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi na gid magbago. Sa malayo ka man o diri
sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi na gid magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi na gid magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi na gid magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. There you have it mga kabombo, ang kabuhi sang kabuhi ko. Katahom-tahom nga mensahe, no? Siguro kay ti nalamian ginang aton siniiyang nga mga pinalangga nga matag palamati, labi na gid sa kay lolo kag lola. Si lola bating kag si lola Angela or Angela. No, ara gid sila nalamian, gid sila sang ambahanon kabuhi isang kabuhi ko. Gina-dedicate ko gid ina sa inyo, no? 84 years old kag 86 years old. Si Lola Angela sa nasiling ko na nagahigda, may picture pa dili nga gipadala, nagahigda, no? Samtang nagabit-bit sang radyo, kaangay gid sila nga radyo, no? Kay nagapamati sa Bombo Radyo, no? Labi na gid sa aton siniiya nga mga public affairs program, sa drama, no? Kag kalikip na diri ang kahapon lamang kay suno pa kay iya sini nga batang si Mel, siya suki gina siya nga tagpalamati nimo Miss Jazz kada hapon sa imo palatuntunan kahapon lamang. Lola Angela kag Lola Bating, salamat gid ha. Sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton sini iya nga mga suki. O pwede ka mo diri ka ka request kon sa playlist naton sa aton siniyang Bombo Music Festival, mga matahom naton nga ambahanon, pwede gid. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa mga kabombo, no? Antes pamansantanan, yari anay ho, antes kita magbasa sa aton siniyang sulat sa sininga hapon. Aging padala diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Yari ang isa sang aton sininga ginadumdum kada tuig-tuig. Yara gina nakapagkit sa aton sininga Today in History. Kada tuig, annually, no? Celebrating annually the International Friendship Day or World Friendship Day or Friendship Day. Petsa 30, no? Sa bulan sang Hulyo kada tuig mga kabombo, no? Gina-celebrar ang adlaw sang pag-inabyanay, no? Ang aton sini nga abyan. Ikaw bala dira may abyan, no? Kag gusto ko ini kwaon nga oportunidad. Nga kun mayara kamo sang true to life story, parte sa inyo sini nga best friends, ang inyo sini nga best friends for life o kun BFF mga kabombo. O pwede gid padala ka mo diri. Pangabisan ang iban, unfortunately, ang iban nila nga mga biyan nagtalaliwan na ato na sa pihak ng kinabuhi, no? If you want to give tribute
sa inyo siniiya nga best friends or suod nga abyan, pwede gid ipadala ninyo diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Much better kung may ara kamo sang mga pictures of being together. Pwede ko gid kamo nga ma-interview via Zoom or pinagi sa telepono, samtang nga gina-interview ko kamo ang mga pictures ninyo bilang mga mag-abyan, ara, no, ginapakita naton, no, to make it more authentic, mga kabombo, no. So, ginaagda ko kamo, this month of July, kay today is the last day, so the whole month of August, padala kamo dira sa inyo siniiya nga mga kasaysayan, parte sa inyo siniya pag-inabyanay, kag mga kasaysayan, parte sa inyo ginakabig nga true friend in need and indeed, mga kabombo, no? Laka ka na lang ni makakita sa sining abyan nga masaligan sa tanan nga panahon, no? Kahit amo na ginatuwag bala nga kung kaisa abyan mo matuod pero sa tubangan lang magtalikod ka daw ginabuno ka man. Pati natural na sa aton nga tawo. I for one hindi man ko da excuse tanan kita mo ginman mo, no? Although nga wala taman ginahungod nga istoryahan naton ang aton sila iyang mga kilala, especially ang aton sila mga friends sa iban, wala gina problema. Pero kung pagkamalainon mo ang imo si abyan, nga kung magatubang sa imo, okay man lang kamo, no? Okay gid kamo sa tubangay kamo, okay gid. Pero magtalikod ba, grabe nga pasipala sa imo siniya nga supposedly friend, no? Supposedly abyan mo. At daw hindi na siya friendship nga ginatawag. That's what you call plastic nga klase sang pagpakig-abyan nimo. Kaya nga akon abyan mo ya sa tubangan man kung sa likod ya. Wala mo na siya ginapagkamalain, no? Sige lang na importante may ara pagyapon nga klase sang abyan nga amuna, no? Ang matudtod nga abyan sa imo tubangan kag sa gaatubangay kamo abyan gid. Magtalikod abyan sa gihapon, no? Bato-bato sa langit ang maigo hindi lang mangakig. Doon na man sa aton nga mga tawo mo, no? Aram lang gapanglibak kita. Pero kabay pa nga hindi naton ina nga pag sigihon kay di bala we are claiming that we are children of God. Ti kun bata ta sang Dios, makasala man kita, yes, kay ti hindi kita perfecto. Pero hindi tanan na iya, no, ipahigad tanan na iya nga batasan naton nga manglibak kita or gubo naton sisig kapareho sa ibang nga tawo kay sa tutod lang hindi na siya maayo nga character sa isa ka nagahambal balang Kristiyano, no? Mga Kristiyano kita. Lord, forgive us for sometimes amo kita sina. Pero today is another day. Our God is a God of many chances, no? Nga maka-forgive sa aton. And next day, no, itry ta nga hindi na tayo manglibak, no? Hindi na tayo magguba sa aton sisika pareho sa iban nga tawo, no? Instead, no, i-lift up naton niya ang aton sini nga mga isig kapareho. Hindi kita maglibak, hindi kita magguba, no? Kay hindi ina iyang manami nga character sa isa ka tawo, no? Although hindi kita perfect, no? At the end of the day, mahambal kita nga gahimo makita sina, nagapanglibak kita. No, pero hinulsula nato na kag i-try naton nga hindi na lang na naton niya pag himuon kay kung mga Kristiyano man kabay kita, no? So let's just lift up each other instead of ruining each other, no? Kay today is International Friendship Day. Kay suno sa maragtas, no? Sana siling ko na kung may mga friends kamo dira, may mga kasaysayan kamo sa imo sa mabyan, ipadala diri. Bisan tapos na buwas nga adlaw, bulan na sa Agosto or sa Lunes, no? July 31 na Sunday. Buwas sa Lunes, Agosto na padala kamo. No, the whole month of August, let's talk about
your friends, no? Padala ka mo din sa inyong mga kasaysayan. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info or pwede man nga ti ipadala ninyo pinagi sa aton siniyang Facebook page ukon sa aton siniyang pagsulat ang traditional way of sharing our True to Life story. I-address sa kapon lamang program care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Since we're talking about International Friendship Day, sa kaangay nga petsa subong adlaw, Hulyo 30, sa tuig 1958, mga 64 no katuig na ang nakaligad, mga 64 years ago, sang ang Friendship Day, ukon International Friendship Day, ukon World Friendship Day, ukon Friendship Day, ang pinakauna gid agin propose kagin duso sang World Friendship Crusade, isa ka international civil organization ngang mayor nga ginakampanya amo ang kultura no sang pagpalapnag sang kalinong kagkatawhayan pinaagi sa pagpasanyog kag pagpabakod sa ginatawag nga pag-inab-yanay, no? Friendship. Sang pag-abot sang Abril 27 sang tuig 2011, ang mismo General Assembly sa United Nations nagdeklarar na sang July 30 bilang amo na ang official date sang pagselebrara sa International Friendship Day kada tuig. Ini sa pihak nga may iban nga mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan, mga kabombo, ang nagaselebra sang amo nga kaywatan sa iban iya nga mga petsa, no? Ang International Friendship Day, it is a day in several countries for celebrating friendship. Pag-abyanay, maukod nga pag-abyanay, ang matudtod nga abyan nga masaligan sa tanan nga tinion through all the ups and downs, no? Through all our ups and downs, ara si abyan. Initially, sadto, ang adlaw sang pag-abyanay gin-promote ini sa mga greeting cards industry. Kapinaagin man sa social networking sites, no? Digital communication and social media nga amo ang nagbulig sa pag-popularize sang ini nga kostumbre angot sa pag-inabyanay, no? Dedicating a day in the honor of friends. Kamo dira ang my friends? Abi, hands up. Ang friends gibala nga masaligan, no? Ang matuod kidyan in the sa very essence gibala sa ginatawag friend, no? Dedicating a day in the honor of friends to have originated in the United States. Antes pa man na formalize sang United Nations sa paghiwat sang Friendship Day, nangin kabahin na sadto pa man sa mga pumulong Amerikanhon ang paghinatagay sang mag-abyan sang bulak, cards, kag wristbands, mga kabombo, no? Inang friendship bands na bala? Nakaibalo-bala ka mo nga ang paghinatagay sa mga friends sang wristbands ang nanging tradisyon na gid sadto pa man, no? Alin sa una gali amo giniya ang paghinatagay, no, sang mga friends sang wristbands nanging tradisyon na gid sadto pa man samtang sabay naman sa nagpropose ng kaywatan nga World Friendship Day nga World Crusade of Friendship July 20, 1958 sang ang isa ka doktor sa Puerto Pinasco sa pungsod Paraguay na si Dr. Ramon Artemio Bracho ang nagpropose sang idea nga World Friendship Day upod sa iya sini nga mga colleagues samtang nga nagapanihapon siya upod sa iya sini nga mga abyan. On that night, the World Crusade of Friendship was founded as an activist organization that would promote the idea of celebrating worldwide friendship on the 30th of July every year. So, ang ini nga organisasyon, mga kabombo, no? Gilayon nga naglobby sa United Nations
nga maghimo sa isa ka opisyal nga adlaw para sa mga abyan. Pila man ka tuig ang ila pagduso, tubtob nga ang General Assembly sang United Nations nagdesignar kag nagdeklarar sa isa ka adlaw agud i-celebrate ang national or ang International Friendship Day nga pwede mamatawag World Friendship Day ukon Friendship Day mga kabombo. So sa aton sini mga friends dira, no? I'm sure kada isa sa aton kamo dira may mga abyan nga masaligan. Through the years, no? Sunod pa sa ambahanon gani ni Nonoy Zuniga. We are friends, that's what will be till the end. Someone we can depend, it's you and me, friends. Di ba na, no? Amo na ang ambahanon ni Nonoy Zuniga mga kabombo, no? We are friends, together through thick and thin. Whether we lose or win, we'll be friends, friend. Amo na ang bahanon ni Nonoy Zuniga. And when the times go rough and tough, I'll be there for you. You'll never be alone because I'll stay by your side. Forever we will be friends. Taom, no? Amo ni ang ambahanon ni Mr. Balladeer Nonoy Zuniga. All the times you and me we have shared, times when we laugh and when we cry, day and night together we will be friends. To love someday we'll fall in love. To someone who's been so true just like you, friend. And when the times go rough and tough, I'll be there for you. You'll never be alone because I'll stay by your side. Forever we will be friends. At home, no? Sunod pa gani sa Holy Scriptures, mga kabombo, no? May ara na dinalan. Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friends. Ika nga sa Holy Scripture, sa Book of John chapter 15, verse 13. So happy Friendship Day today, mga kabombo, no? Grabe no, dugay na gidman gali. No, kung aton lang tawon sa aton sini nga kahapon lamang today in history, 64 years ago sanggin celebrate ini kagindihon kagin celebrate especially during the 30th of July na nagsugod kag asa subong every 30th of July gina-celebrate ini ang International Friendship Day. Ang mga abyan naton makabig ni naton nga heaven sent, no? Ginpadala sang Dios para nga buligan kita, to cheer us up, to be our backup. I got your back. Sunod pa sa aton sining abyan. Hindi pag itiklod ha, kung magtalikod, hindi pag itiklod. Kundi, I got your back, no? Kung matumba siya, salon mo siya. Okay, mga kabombo, Philippine Standard Time, 37 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Amo yan itong aton siniiyang kahapon lamang Today in History. Diri sa aton palatuntunan kahapon lamang mga kabombo, no, ang matudtod nga kasaysayan pinagi sa history, Philippine history kag world history. Kundi ilang ginang may dalalag ko, no? Every day, kada adlaw, mayara kita sang ginadumdum. Just like sa kaangay nga petsa subong adlaw Hulyo 30
Sadtong 1958, 64 years ago, sa ang Friendship Day, o kon International Friendship Day, o kon World's Friendship Day, una nga gin-propose, kag ginduso, kag hasta na lang nga ginahiwat na, kada tuig tubtub na sa karon. Philippine Standard Time, 38 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. By the way, ari anay ho ang aton siniiya nga sa inyo, pag-remind sa inyo mga kabombo nga nagapadayon ang aton siniiya nga enhanced swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. With 6.5 million pesos nga kasyahan. Imagine, 6.5 milyones ka pesos, no? Nga balor sang combination of cash and kasiyahan, no? That is why cash siyahan. In total prizes, igapanghatag nationwide mga kabombo. Ang aton sini nga tatlo ka pamaagi na isa-isa ko na diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? For 3 days. Ang una nga pamaagi agod nga magdaog amo ni ang mga send-in entries, no? Sa paghimo sa mga entries kag ihulog mga kabombo sa aton sini nga mga drop boxes ang ginabutang sa kabugusan nga syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental mga kabombo, no? Sa mga drop boxes kag diri man mismo sa aton sini nga station. Wala labot sina may ara pagikita, no? Ang another way of winning mga kabombo amo ining aton sini nga online activation cash siyahan. Ang aton sini nga online contest kung ikaw bala dira ang mayara sang Tiangge, no? Sari-sari store, ang imo sini iyang mini groceries, pwede ka gid nga makakwarta, makadaog ikaw pinaagi sa pag-entra sa may pinakamanami nga display sa imo sini nga Tiangge o kon mini groceries o kon sari-sari stores sang aton sini nga mga promo products mga kabombo. May ara man kita sina sang premyo, no? Kag ikatatlo kada Sabado magapadulong ang tropa sang Bombo Radio ka Star FM sa napilian nga merkado kon palengke mga kabombo. That's why we call our promo Enhanced Swerte sa Palengke. Bangod kay ti may ginahiwat nga activity kada Sabado full of fun mga kabombo kag gapanghatag kita ora mismo sang mga papremyo, no? Dira mismo sa mapilian nga merkado. So standby ka mo kaysa maabot nga Lunes, August 1, no? Magasugod na gid ang aton siniiya nga promo, although sa subong nagsugod na, no? That is why nga ti gina-remind ka mo to make many entries. For the more entries you send, the more chances of winning, no? Nagapamangkot ka mo, Miss Jazz, paki-clear sang inyo siniiya nga mga proof of purchase nga gamiton. Yari mga kabombo ang aton sini nga mga proof of purchase, no? Ang aton siniiya nga proof of purchase, SED Panyawan. SED Panyawan, basta SED Marketing, tatak magaling. 1 empty blister pad, banig of SED Panyawan plus with luyang dilaw plus mangustin plus makabuhay kapsulo kung SED Panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule. Amo na i-include ninyo sa sobre, no? Equivalent na ina sa isa ka entry. Porque syempre, damuon ninyo iyang paghimo sa entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Kadto ka mo, magbakal ka mo sa R. Floretti Pawn Shop and Jewelry. Your Diamond and Pearl House. Isa ka coupon santag sa kapagbakal sang 100 pesos nga balor sang alahas, relo o kung anuman nga pawned item, equivalent na ina sa isa ka entry. Kay sa worth nga 100 pesos nga mabakal ninyo, ti may coupon na kamudra, isa ka bilog. So magbakal ka mo sang relo nga
at tahom-tahom, like for example, mga 10,000, damo-damo na nga coupon ang makuha ninyo, no? Pila na ka hundreds, mga kabombo. So, bakal kamo, no, dira sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Yara man ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Isa ka crown no kung takop ukon tansan sa bisan ano nga size. Ang size pwede gan nga 320 ml, no? O kung 1,000 ml, pwede gid. Isa ka crown sina sa nga size 320 ml, pwede na ina nga isa ka entry. Or isa ka crown sang 1,000 ml, pwede naman ina nga isa ka entry, no? San Miguel Pale Pilsen. Lifebuoy now in the Philippines. Sa una, nadula ni mo, no? Lifebuoy now in the Philippines. Isa ka empty box sa bisan ano lang nga variant size. So, isa lang ka empty box sa bisan ano lang nga variant size, equivalent na ina sa isa ka entry. Pero damuon ninyo bakal para damo man, no? Ang labot nga ma-enjoy ninyo ang habon nga kahamot-hamot gid. No? Ang yasin nga suludlan, ang yasin nga empty box, pwede na ninyo mga kabombo, no? Nga mausar bilang proof of purchase. Pure Gold. Ang Pure Gold, sa Pure Gold, always panalo. No, isa ka receipt, minimum purchase, nga nagabalor sang 300 pesos sa bisan diin nga sangasang Pure Gold Supermarket, isa naman ina ka entry, mga kabombo. So, kada isa ka resibo nga ang minimum nga balor sang ginbakal, no, 300 pesos up, ti isa na ina ka entry, mga kabombo. So kung mahal-mahal kag damo ang inyo sinigin na pamalaklon sa Pure Gold Supermarket worth abi 5,000 pesos, di damo naman nga resibo kay damo na nga 300 ang makuha dira, no? Sa imo siniiya nga 5,000 pesos nga balor sang imo sinigin pamakal sa Pure Gold. Ang isa pa ka proof of purchase ang aton siniiya nga sa enhanced swerte sa palengke, Orocan. Orocan, maayos ang buhay mo. Ang proof of purchase sa Orocan, syempre kwaon nyo na. Kung makabakal ka mo sa mga produkto sa Orocan, may nakatapik dira nga sticker o kon coupon nga may ngalan sa tanan nga Bombo Radio promo titles. Isa ka sticker o kon coupon, isa na ina ka entry. Okay? Orocan, maayos ang buhay mo. Di bakal na kamo damo nga Orocan, sino man lang sa aton sini-aton na tagsa kabalay wala sang Orocan man, no? Agod nga mangin maayos ang ating buhay. Kag, last but not the least, ang Silver Swan Sukang Puti. Adlaw-adlaw nga tanan ginagamit ta ini sa aton sini kusina. Ang pinaka-paborito ko sa akon sini nga Little House on the Prairie sa balay namo ni Sir Dance kag ni Baby Budikdik. Ang pinaka-paborito gid ni Mommy Jazz ang kusina. Pero lately bangod kay kasako, lain ang nagausas ang kusina ko. No, kay siyang amo sini nga nagaluto. Ang namit magluto nga si Papa Glenn. Okay. Kag ang bana ko namit man magluto, ano? Kag ako yati based lang gid sa eksperyensya sang nagbuya sa luyo ni nanay ka nagpakasal kag nagmatumato ti susubong at least may naibaluan na kita. That's my favorite area of my Little House on the Prairie, no, dira sa may barangay Granada, mga kabombo, sa medyo bulubukid na nga bahin sa aton sini nga syudad, no? Kanami nga lugar mabugnaw sa akon siniiya nga mga tanom. Yang kusina ko wala, to tell you honestly, picturean ko pa ha, may Silver Swan Sukang Puti gid. Kay iban pagin nga Silver Swan nga kinanglan ko as part of my condiments, mga kabombo sa akon siniya pagluto. Ang Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Isa ka Silver Swan vinegar sa ara na sa stand-up pouch, di ba la? O kung label. So, isa ka Silver Swan vinegar sa stand-up pouch, ukon isa ka Silver Swan vinegar sa label nga suludlan, mga kabombo, isa na ina ka entry.
Okay? Klaro? Sige kompleto na ko ha, kay may nag-request diri. Miss, just kindly, isa-isa ha ang inyo sininga proof of purchase sa aton sininga enhanced swerte sa palengke sa Bombo Radio Star FM promo. 6.5 million pesos nga kasyahan in total prizes ay gapanghatag nationwide. This coming August 1, this coming Monday, magasugod na gid kita sa aton sini ginakalangkagan ninyo nga promo. Philippine Standard Time, 48 minutos na nakalipas sa takna alas 2. Magabuya ako anay quick lang sa pila ka mga panomdom. Magabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang upod na sa inyo siniiya nga mga kasaysayan. Pagkatapos gilamang sini. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalamanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga Time 53 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Abalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. By the way, salamat gid sa mga nagapariser no sa aton sila nga Facebook Live kag YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod ang ilan siniiya nga mga mensahe no. So good afternoon lang gid dira sa inyo mga kabombo kag hindi ko na gid kamo pwede maisa-isa, okay? O sige, importante ara lang kamo dira. Sa aton siniiya nga sulat sa sininga hapon. Ang aton sininga letter sender nagapakilala lamang sa kay Lilian. Si Lilian is 37 years old kag si Lilian taga diri no sa may syudad sang Bacolod. Ang kasaysay ni Lilian mga kabombo yan ay kita sa aton sininga main menu sa aton palatuntunan. Ang kasaysay ni Lilian iyagin suguran pinagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz kasama tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Lilian, nagapanuigon ako karon sang 37 years old. May yara ko sang boyfriend, Miss Jazz. Pero bangod sang ginatuwag bala nga kapigaduhon, di wala pagidya kami nagatutok. Importante, ara lang siya, kag-ara man ako. And we backed up each other, kag we helped each other. Sabi naging sa tiyon nga kung may mga problema kami. So bangod sang boyfriend ko, masiling ko nga ti, daw nangin mabakod man ako, Miss Jazz, sa pag-atubang sa mga problema sa akong siniya nga kabuhi. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, ako ya ilumulo-mulo na ako. Masakit man, pero ang mga panahon, antes man sang COVID, Miss Jazz, mga panahon nga hindi ko luyag nga balikan. Kag hindi man ko gusto kung tani nga i-mention ini kay sa totoo lang, Miss Jazz, kung ipaambit ko diri sa imo palatuntunan, I'm sure damo gid mahibi. Kay ang akon si maginikanan, antes pa man sang COVID, Miss Jazz, no, amat-amat, isa-isa sila yung nagkalamatay. So, hasta lang ako dira, Miss Jazz, kaysa subong, hindi ko pagidya bala baton-baton nga amo na. So, botchilingon, Miss Jazz, ilumulo-mulo na ako sa akong maginikanan. Kag sa subong, kay ara kami iya sa may Manapla. Taga Manapla, gig kami Miss Jazz, kag ako si maginikanan. 5 kami ka magululuto, dragi kami agyan na bunag sa Manapla. Pero bangod kay nagkalamatay na nga amon si maginikanan, since ako ang youngest sa 5 kami ka magululutod, tiging kuha ako sa amon si nga eldest nga yari diri sa Bacolod. Si Manang ko.
Ang akon siniya nga magulang Miss Jazz, amo gid niya ang akon siniya nga Anghel de la Guardia o malinsang una. Since siya ang amon sini nga eldest, responsible ini siya Miss Jazz. So sa lima niya ka mga manghod, ako lang ang kuha niya kay ang tatlo pagidnakon ka mga magulang, may mga pamilya naman. So sa nagtaliwan si mama kasi papa namon Miss Jazz, kuha ko sa akon siniya nga magulang. So diri ako nagapuyo, kag diri man ako Miss Jazz ya, nakapangita man sang trabaho sa may syudad sang Bacolod. Ang magulang ko nga si Lilian Miss Jazz, ang iya siniya nga bana, isa ka seaman. Kag bangod kay ti, wala man siya diri upod, kag nagatrabaho man siya Miss Jazz, amo nang rason nga ti, pasalamat siya nga, nagpasugot ako nga sa iya ako iya mag-estar. Kay ti, sa amon sini nga, ang amon sini iya nga ancestral house, dira sa may Manapla. Siyempre, Miss Jazz, madumduman ko ginakon si maginikanan. Rason man gati, wala na lang ako dito ya. Balik-balik kami to, kag kung gusto namon niya abiya nga bisitahan ang amon si maginikanan sa ila siniiya nga mga nga ginalulubngan. Ti kada Domingo, nagaano kami Miss Jazz, get together kami nga magpamilya. Balik kami sa amon sini original gid nga balay. So bangod sina Miss Jazz, diri ako ya sa akon magulang. Abi mo Miss Jazz, may ara ako sang isa ka hinablos sa magulang ko. Kaya mabulubudlay ang magulang ko Miss Jazz mga bata. So sini karon lang, ang akon siniiya nga hinablos, nagaedad ini siya Miss Jazz ang 5 ka tuig. Lalaki, tawgon ta lamang si kay Toby. Ti kung kaisa Miss Jazz nga wala ako sang trabaho, tabi naging sa tong time nga ti may COVID, ti ara ako sa balay, kaya ang magulang ko yati may skeletal force sila yang ako kaisa, siya ang ginapabalik sa office niya, kung kaisa, drama siya sa balay. So ako gid ang nabilin, kay ang iyaya, kaya mo man ini na stranded sa ila sinibalay sa iya sini nga hometown. So ako abilin kag ang amo lang diri nga tulutimbang nga nagapuli man kung gabi diri man sa amon situpad balay sa Bacolod. Tidua kami na pero bangod kay ti akon hinablos palangga ko gid Miss Jazz. Ining si Toby 5 years old na Miss Jazz. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, nabudlayan gid ako mag-deal sa akon hinablos na si Toby. Ambot Miss Jazz ko na ni ang diferensya sa iya kay daw kadungol gid bala. Ara ba lang Miss Jazz nga kung kaisa kung magdinungol siya, daw wala siya nakabati nga may tawo sa iya sinipalibot. Pero Miss Jazz, not all the time nga may tantrums ining si Toby. Kung kaisa sa sulod sa isa ka bulan, may ara na siya nga isa gidya ka adlaw nga grabe gidyang tantrums niya. For the rest of the week or sa isa abi ka bulan, mapuot man ining si Toby. Ugaling kay bangod siguro nga ti ang iya sini nga amay wala diri. Ang father figure bala Miss Jazz, amo na ang daw kulang sa akong sinablos na si Toby. Ti kun bulubakasyon ang akong sini nga brother-in-law, ti kundi daw kanami man. Ugaling kay ti isa ka siman, pagkatapos nga magbakasyon diri sang pila ka semana, lakat naman. Kaya mo ni guro kung nga daw may batasan nining si Toby, nga ako mismo Miss Jazz na budlayan. Abi mo Miss Jazz na luoy gid ako sa nablos ko nga si Toby. Kung kaisa, daw arablad daw kulang siya sa pansin. Kay ti kung sa subong, kay ti nagabalik na ako sa akong si trabaho. Kag iya sini nga mami, ang magulang ko, gabalik man sa trabaho. Ang yaya na lang nga nabilin, kinagkuha kami lately sang yaya. Sa saluto, ti ang tupad balay lang namon, pero nagkuha kami lately sang yaya. Ti ang yaya, Miss Jazz, daw hindi man makapugong sa iya sini iya nga pag dinunggol. Ti kung kaisa, mag-abot ko na, kung kaisa ti ang gaon ko na siya Miss Jazz. Arab lang daw ka kulang siya sang atensyon kapag palangga. Kaya magulang ko mag-abot man Miss Jazz, perti man kakapoy,
Ti amo na pag-abot sa magulang ko, paliguon na siya or manibi na siya kung gabi. Katapos sa magulang ko, kung kaisa, dalaya pa na iya siniya nga trabaho sa balay namon, sa balay nila nga ginaestaran ko, dili sa may Bacolod. Hindi naman na patulugo niya lang na early si Toby, bisan si Toby ang hinablos ko. Ara lang na nagahampang. Kaya mo na Miss Jessie, kung kaisa, ano na siya, masiyagit na sa. Kaya ako na lang nagani, bisan kapoy man ako na lang ang nagahatag sa panahon ko sa akong hinablos. Kaya magulang ko, ika do ka ano man bala sa iya sa iyang trabaho, Miss Jazz. Nakinanglan, dalon niya gid sa balay, kaya hindi niya matapos-tapos. Kaya mo na karon Miss Jazz, ang akong sininga problema, nga hambalon ko kuntani nga akong si magulang. Akon pwede, maka-ano kami bala, pa-check up kami bala sa doktor, bisan sa pedya na lang sa akon siniya nga hinablos. Akon ano gid ang iya siniya nga nagakatabo bala Miss Jason kaisa. Ablo do ka hurt gid sa iya siniya nga ang iya sini nga paghibi bala. Nga kun hindi mo mahatag ang iya sini nga gusto o kun hindi mo mahatag iya sini nga luyag, madinungol na siya, and at the same time kun anhon mo man siya Miss Jessie sa wayon mo, like for example medyo hampakon mo siya gamay abi sa sini nga palad gamay lang para nga madisiplina man Miss Jessie kay ti kadungol gid. Grabe na dahil iya sini nga hibi. Ang hibi Miss Jessie dugay-dugay pa na kag daw arab lang may ka-hurt gid siya bala nga nabatsagan siya nga daw hindi mo bala mapahipos gilayon. Kaya mo na subong ang problema man sa magulang ko nga nag-amo ining akon siniya nga hinablos na si Toby. Abi mo Miss Jazz, gahambal ganing akon siniya nga magulang nga ti. Kon pwede pa lang ya, ako na lang ang mabilin sa balay kay swelduhan niya lang kuno ako. Kay kun ako Miss Jazz, magbilin sa balay do ka good boys ang akon sini nga hinablos si Toby. Kaya akon malang bala Miss Jazz, ginapabatsyag ko sa hinablos ko ang iya sini ang pagpalangga mala. Kaya ti wala di dana iya sini nga amay. Kag kon mag video call man ang amay niya, hindi man na siya magatubang. So lolo lang tawo niya lang na. Kung mag-abot man ang iya sini nga amay, diri ka magbakasyon, nagapulo palagyo na siya. Kailagi na sa iya Miss Jazz. Kaya mo na ang rason ko nga ang akon magulang nagahambal man sa akon nga although nga amo-amo man lang na nga akon siniya nga trabaho, may na lang na Miss Jess nga may trabaho, ginabalaan ako sa magulang ko nga mabilin sa balay na lang. Ako na lang abi mabantay kay Toby, kay daw na namian siya sang ginapakita, bala magpauli siya sang batasan ni Toby, daw ka okay sang iya sini nga bata. Siyempre, Miss Jess, ang ako niya, more than sa yaya ni mo, kay ako ang tiya. Siyempre, extra mile na yung akong sini nga paghatag sang panahon. Kung may mga palamagkutanon siya, kay damo naging siya palamagkutanon, Miss Jess. Iti 5 years old. Kung kaisa manghaboy pa na siya sa mga mga toys niya. Kaya mo na Miss Jazz, daw nahuya man ko sa akon siniya nga utod, pero naluoy ako sa akon hinablos si Toby. Ginambal ko man nagani sa akon siniya nga boyfriend ko ano akon si mga indisisyon. At natutulang Miss Jazz, daw kulang pagani nga akon sini nga plete kang pagkaon sa akon siniya nga ginabaton nga sweldo. Pero at least may trabaho ako bala Miss Jazz. Asang una, sang ara ako sa balay, sa buhi pa si mami, si nanay, kasi tatay ko. Wala ako trabaho. Kaya daw nagasalig, wala ako Miss Jazz, nga ako ang youngest. Ara man ang tanan-tanan. Pero graduado man ako Miss Jazz. Pero bangod kay sa nagtaliwan na ako maginikanan, gisapupo ako sa akon nga magulang, nga babayi. So ari ako diri. Kag nakapangita man ako sang trabaho. Ginpagitaan ko sang trabaho sa magulang ko kay do emotionally gid bala Miss Jazz apektado gid ko sa pagtaliwan sa amon sini nga mga ginikanan. Pero Miss Jazz sa karon amo ning problema ko. Bisan na ako si boyfriend ginambalan ko kon magapasugot ako nga himuon na lang ako nga tagbantay sa akon sini kaugalingon nga hinablos kay naluoy man ko sa hinablos ko Miss Jazz mo. Wala diri ang iya sini nga amay kang ang akon sini nga magulang ti sako man pirmi.
Pero daw na man ko bala nanugunan ko kay may trabaho na ako Miss Jazz. Pero sa nasiling ko na medyo gamay lang akon sila nga sweldo. Muning akon sila again na open up lately sa boyfriend ko. Ang boyfriend ko ka very understanding. Kati kung ano man ang imo sinidesisyon, I'll just back you up. Siling buligan ko ikaw kag kung anong desisyon mo, so be it. So mo na Miss Jazz ang ako si karon nga problema nga gamay man lang pero luyag ko nga ipaambit sa imo si palatuntunan kahapon lamang. Ang tagpadala si Lilian, 37 years old, sang Bacolod City. Una sa tanan Lilian, salamat gid sa imo siniya nga matahom nga kasaysayan man, no? Kag makarelate man kita sa may mga kabataan da bala. When we say 1-year-old to 3 years old, di bala mga toddlers pa na sila, no? Amo na mga toddlers nga mabulubudlay man i-handle, kinahanglan bantayan mo gina sila ya, no? Pero kung maglabot na sa 3 to 5 years old, mga kabombo, no? Ang ining mga ginatuwag bala mga preschoolers, amo na ni ang imo hinablos sa ang imo hinablos sa Lilian, no? Si Toby preschooler na ni, no, kay 5 years old na siya. Pero sunod sa mga pagtuon bala, no? Lapit 84% gid, no? Ginbukad ko ning isa diri ka research, no? Lapit 84% sang tanan, no? Almost, no, majority sang tanan nga mga preschoolers may gina-manifest gid o kung kapakita sang temper tantrum once, no? Even once a month. Di natural lang gid na iya gali, no? Natural lang gid na iya Lilian, no? Ang balon mo ang imo siniya nga sister nga natural na sa preschooler kaangay ni Toby. Kay typically naga-involve ini, no? Sang iya sini abi nga arab lang daw batasan bala, no? Kung kaisa ti bala nagapudag-pudag ang bata, no? Kung hindi, especially kung hindi niya makuha ang iya sini nga gusto, no? Gapudag-pudag ang bata. Kung kaisa gina-hold yun ang breath niya kag magapaturong ang mata nga daw gapangakig, no? Kag nagasinggit amo na yung manifestation ni Toby nga gin-share mo diri, no? Lilian, no? Ang pagsinggit kung hindi makuha ang gusto nagasinggitan kag madali ini sila nga ma-frustrate mga kabombo, no? Nagaka-fall out ini sila, no, sa edad nga 3 to 5 years old, mga preschoolers. Amo na nga ti kinanglan gini ang pag-ubay, no? Frustrated sila, nagasinggitan sila, no, kag nagapinangakig sila, pero nagaka-fall out pa ni sila kag naga-meltdown from time to time, no? So, these are likely to happen kung ang bata frustrated. Kung ano man ang siningaluyag, just like Toby, no? Frustrated, Toby is feeling frustrated, upset, or angry, or hungry, o kaysa nagutom ang bata, okay lang na mahibi ka mangayo, hatagan mo. Kag kung kaisa nagalabot, gid nga nagabalatian ang bata, nga wala ka man na kay balo kung anong rason, no? So, natural lang gid iniyagali mga kabombo, no? Sa mga kabataan dira nagaedad sang 3 to 5 years old, no, ang ining mga preschoolers, no? Sunod sa research, mayoriya gid sa ila, masobra 80% sa mga preschoolers naton ang may temper tantrums gid. Di malabyan malang nila ang ila siniya stages, no, sa age nila, malabyan malang ini. Pero ang importante diri ang pag-ubay sa mga ginikanan, no? Kung isa natamaan man ni ka spoiled kay ti amo na tagaan mo da katapos bayan kay ti nagaobra ang mga ginikanan. Pero amo ni nami ni siya ang imo si ginahimo Lilian, no? Ngati ginapa-feel mo sa iya bala nga importante siya. Kaya nga daan, wala di ang amay niya. Basi bala maka-register sa mind niya nga ginabayaan siya sa iya sining amay. Kaya ti, no choice, no? Si man, para man sa iya sining nga future. Pagkatapos, iya sining nga iloy, naga-back up, naga-trabaho man, nga wala na sang time abi nga
kadol magangga sa mga kabataan. Ti ara na sa imo, Lilian, ginahatag mo na sa hinablos mo, nasunod pa sa sister mo, kanami isang batasan, pakita ni Toby kung ikaw ang nagabantay ka, nagayaya. Susunod pa gani sa imo, Lilian, no? Why man problema kay palangga mo si Toby? In fact, naluoy ka sa iya. At the same time na nanugunan ka man kay may trabaho ka, bisan gamay lang ang sweldo. So binagbinagon mo, Lilian, ara na sa imo. Sino gid bala ang mas pinaka-importante para sa imo, no, ang time no para sa imo sini nga hinablos, or ang time mo nga ti at least nakapangita ka trabaho, or pwede man nga ti unahon mo si Toby, no? Kay basi makapangita ka man sa trabaho, kay sunod pa sa imo ang sweldo mo, ahaw-ahaw mo lang gani nga i-plete kay ibakal sa pagkaon mo. Ti at least may ano ka, may trabaho. Pero kung ibinagbinagon mo, I think mas bulubugat, no, ang imo sininablos. Why not, no? Temporaryo lang gid anay. Samtang ati kinanglan niya gid ang ginatawag balang precious time, no? Sa bisan sa tiya niya na lang, no? Sa imo sa ikaw, Abi Lilian, no? So it's up to you. Don't forget to pray kung anong imo siniya nga ano ni mangin desisyon. Iti ang boyfriend mo ka very understanding, no? Kag kung ano man imo sa desisyon, ara na siya magabulig sa imo, no? Lilian, salamat kay sa imo si matahong nga kasaysayan. Wala kita sang panahon mga kabombo, pasensya lang gida kay daw na ano kita na alang-alang kita sa aton si panahon is tuyang ermitanya time na mga kabombo. Pero antes pa man ari anay ho ang aton sing words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Lamentations chapter 3 verses 22 to 23. Dara nagahambal promisa gid sang Dios kung ano kita kapalangga sang Dios, no? No question about it. Okay, sa mambal ka, Lord, do you still love me? Lord, are you still there? Lord, why me? Hindi na, wala kita dapat sang deber nga mag-question sa aton mahal nga makako. Kay He is the same yesterday, today, and forevermore. Our God is love. Palangga, nagikitaya. Dili nagambal. Because of the Lord's great love, we are not consumed. For His compassions never fail. They are new every morning. Dumdumon ta lang akong magbutlak ang silak ni Haring Adlaw. Just like amugid na ang pagpalangga sa Diyos sa aton, wala nagapalyar. Bag-o sa pagbutlak sa adlaw, bag-o adlaw-adlaw nga tanan. And great is His faithfulness, no? When we say great, grabe ginaya. When we say great, dako-dako ang pagpalangga sa Diyos sa aton, no? Because of the Lord's great love, no? Romans 5:8, but God demonstrates His own love for us in this, while we were still sinners, Christ died for us. Ang aton si mahal nga amay sa langit, grabe gid ang pagpalangga niya sa aton. Aya sini bugto nga anak kasi Jesus ginpadala niya, imagine, no? Aya sini nga beloved one and only son ginpadala niya para nga ipabatsyag sa aton aya sini nga paghigugma, no? Psalm 86:15, but you, Lord, are a compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness, no? Abounding, busilingon, gaperti nagalumapaw ang paghigugma sa Diyos sa aton, no? Kita malang nega-question, no? Ako kaisa ga-feel kita nga hindi na ako palangga sa Diyos kaya nakasala ako. No. Wala na, kita malang nega-question ang paghigugma sa Diyos siya nagapabilin kung ano sadto siya. Amo man siya subong and He will be forever, no? Forevermore. God is love. God's faithfulness is one of His richest character attributes and promises to His children. Allow these verses about God's faithfulness to give us confidence and courage. Ikaw dira, galantaw, palangga ka gid sa Dios. God loves you of who you are. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Ini ang inyo alagad sa kahanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo!
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kag wa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
O paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kunang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum,
Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ami, inawan ko ami nga sakyan ang kamayo nga ini ay sininuhuan kung sakyan ko no. Mananagan ko na ni kamayo kung magsiling ko na yun nga amin mo. Nga kung gusto ko na panunugon, masiling naman ko nga, ay, salamat. Anon, masakay na ko Ha? Ani na, nakasakay na ko. Ay, amaw, kamuot man uon ng kamayo nga inyo. Anamin siya maghili-hili, ma? Ano na?
pananaganon ko siya. Amen! Oy, nananaga na siya. Ay, amaw, anasik man tungkol siya magnanaga, no? Aron, panunugon ko siya. Ay, salamat! Huwag kang anlang, mama. Ay, nagdunog na yun. Ay, anak, may ganisang ama niyong ay niho. Man tuod. Makaintindin sa kung panunugon ko. Padalaganon ko sa isang tamba bing anasig. Amen! Amen! Ay, nagdalaga siya sa tama ka nasig. Kadasig-dasig, ma! Sige, mas pa! Ayan na! Ano may minasaunhan? Ay, kananom! Ay, padunugon ko siya! Amen! Amen! O hindi! Nagdasing ka pagdalangan niya! Hindi! Nagsanang gani ako! Hindi gani amin ang isining ko, kundi nga! Ay, salamat! Hindi! Anik na kami sa may Pinas. Mahunog na kami. Ay, salamat! Ay, nanunog siya. Dahil nga anik kami sa Pinas, ma. Kamang nunog siya. Mutani na hunong king kami, ma. Ay, Diyos ko, manamong kanya salamat. Kaya ginuwas mo pa kami. Amen! Hoy, hindi! Nalalaga ng kabayo! Hoy! Hoy, hindi! Ay, hindi ito yayayaya! Hoy, mahulog na kami! Mahulog na kami! Simurat man ha? Napanood sa ako no? Uy, ato sa may kailan mo nang simurat no? Pilimon! Dali di balanay! Dali di balanay! Dali lang! Anong kinanglan mo? Hindi kuya! Sige na bala. Kay total, mangin ba na ako man ikaw sa pila ka adlaw? Sige na, dali lang ah. Mapalipod ang ta sa likod sang kahoy nga ina, ho? Hindi kuya! Kabata baga ni sa atin! Para inom gid lang. Kabalo kasi na ah. Kabalo gani ang ido. Dalion ta lang. Hindi lang kita magpagkita kay bisan sino. Dason, taguo lang nato nene. Hindi ko gani. Nauya ka haw? Piyongon mo lang ng mata mo, kag tunlon. Tunlon ng ano? Ang tuba eh. Mano kita? Mainom tagani tuba. May gitago ko to nga tuba sa likod sang kahoy nga inaho. Para bala nga hindi kita makita aw. Kung maginom na kita nga duha. Suluhade!
Matan, malakat ako ha. Dahil nga makadto, Tagoy. Mangulam ako kwarta. Mangulam ko sa kilala ko kay wala na gid ta ibakal bugas. Pero, ara si barikuson kag huling sa Tianggi, O na, pagpanaog ko, pamangkuton mo ako, ha? Ara naman. Ara si barikuson kay si huling, Wow, nagatulog sila sa ako, no? Pabati-batian ko mula sila. Kadugay kay matan mamangkot, Tagoy! Di ka makadto. Ara na. Matan! Ginpatawag ako sang bago lang magdaog nga mayor! Ato. Nagatulog sila nga duwa sa ako, no? Atagan kuno niya ako obra. Mapili lang kuno ako kung ano nga klase nga obra ang sudlan ko. Tira ka na lang, obra. Saan nagapanukot mo, Tagoy? Abaw. Amin saron ko pa ina. Ara. Wow. Gatulok sa diri sa ako, no? Pag gusto lang ko, no, ako subong iya kung anong pilion ko nga obra. Managdaog iyang mayor ngaging kampanyahan ko. Hindi pa rin sang ibandera nga wala-wala gid ang kandidato nga ila ginupdan. Maghinay-hinay ka sa paghambal, ha? Uy! Barikoson, ara kagali dira? Ay nga akig ka? Akig ka kay nagdaog ang kandidato ngaging kampanyahan ko? Nagdaog matuod, pero wala man kuya na budlayan sang sagad pangamuyo dito sa tubang sang City Hall. Hindi pa rin sa imo nga nagarosaryo ka dito sa City Hall samtang nagaisip ang baluta sa komile. Pilimon, hindi ka gid maghalin dire sa balay, ha? Kay may kadtuan ako. Siya din, Sa kay kumare, Luida, Bati ko, nag-abot ko nung bata niya nga halin sa Hong Kong. Kag mapabulig siya sa akon sa pagluto sang pansit. Ala, pansit? Ay, basi kung hindi lang kita makapakot, Pilimon. Basi sa pagbalik ko may dala na ako nga chocolate kag habon. Hoy, Pilimon, hindi ka gid maghalin dire sa balay, ha? Kay basi bala kung takabon sang kuring ang pinakas nga ginbulad ko. Ate, sige ha. Malakat na ako, Pilimon. Pagalingin mahalin mo na ko Bantayan ko lang siya nga magbalik kapag saka man diliwat.
naman sila ni Jerome nga mataksi. Wait kami kataksi. Naghuli na kami. Kagdaog ko. Sigpot ka nang ilahulin. Ay. Hali, lapit na lang maglastusi gali, Matigang ako. Hala. Ang amang gali pinakas ang ginbitay ni nanay sa mabintana, Wala na. Hindi. Ginkaong katuros ang kuring mo. Paano ni Karun man? Paano na lang ni Karun? Wala na kami sudan. 3 nga lang ito kabilog. Panita, hindi ko kuti Karun ni nanay mo. Kinalan makapaminsa ko sa pagi kung saan ako makaluwas. Nakabalon ako kung anong baton ko. Kwaong kong kuring, gason. Mapakaros ako sa kuya. Amo man sa kamot. Parang daw sa nagpakig-away, gibala ako sa kuring. Pulos ang akon pagkadto Wala man gali madayo ng pagpauli sang bata ni Loida. Oh hala, mag-ilis ka na sang imo short pipa? Ate, oo nanay ika Pilimon! Pilimon! Nay, ari ko din, Nay. Pilimon? Nagaano ka dira sa higad? Kag naano ka? Nga kadamo sang martayulit ang imo kamot kag nawong? Inkaros ko siyang kuring, Nay. Uy! Ano? Anong rason? Nga ginkaros ka sang kuring? Nakagaway, abi kami siyang pinakas mo. Ano? Ang pinakas, Pilimon? Intakap siyang kuring ang pinakas, Nay. Gilagas ko siya. Apang nagbato siya. Ay, kuring lang. Wala ka pa makasarang? Runay, lain tiya nga kuring. Samtang nag-aagaway kami sa pinakas. Nagadako siya nga nagadako. Siyang ulihi, pariyo na siya sa akong kadako. O hindi. Pilimon, matuod kun amo? Matuod gid ang ginasiling nila nga may kuring diri nga nagapangagat? Oo, Nay. Hamak mo nga pariyo sa kadako sa akon mo. Amuto nga nalutos niya ako. Kag wala ko gid maluwas ang pinakas. Apa nga ang nagbato ka pa sa demonyo, Pilimon? Nga wala ka na lang magdalagan ka magkuha sang krus. Gasala ko, Abinay. Ang akong ginamamin sa mga tonsuludanon nga pinakas. Ako nga daan ang ginbinlan mo.
Kakatungdanan ko nga pangapinan, bisan pa sa demonyo ang atong sudanay. Ay, abaw ang bata ko. Kaiso gidgali sa imo, Pilimon. Kag masaligan, kagid. Kadamos ang imo pilaso. Makaluluoy ka man, anak, no? Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, maisa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia siyang Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad,
ginpadali nila Diyos si June nga maghangpanay sila nga duha ni MM. Kag sang gabi nga ato, nagdate ang duha. Kag nagpahayag si June sang iya nga paghigugma. Kag ginsabat man siya ni MM. Diri sining gabahin magapadayo ng akon pagsaysay diri sa Provincial J. Nagalahog ka bala, John? Sa banta mo yan, nagalahog lang ako. Wala ako nagalahog. I love you, MM. Basi ko nagalahog ka lang sa akon, John, ha? Ako bala. Wala ako nagalahog sa amo sini nga butang, John. Amo man ako. Ginahigugma ko ikaw. Kung nagapati ako, nga isiling mo man nga ginahigugma mo man ako. I love you, John. I love you. Yes! Aga na gali? Uy, ba? Di na kuman? Ari ako sa kwarto. Wala ko man mahibali kung sa diin ini. Hi, Sleeping Beauty. Jun? Anong natabo? Nangari kita nga duwa diri? Hindi ba lang nga nagsugtanay kita nga dire kita matulog sa hotel? Ano? Wala akong makadumdum sina, John. Ako yan nakadumdum. Ikaw pa ganing naghagad sa ako nga dire kita madiritso eh. Ginimo ko ina, John. Agod pa matudan mo sa akon nga ginahigugma mo ako. John, basi kung hindi ka na magsapak sa akon, ha? Pagkatapos ang natabo sa aton. Anong hindi? Labay pa gani nga palang kaon ko ikaw. Tandaan mo yun. Ano, Meg? Nag-surrender ng bataan? Oh. Wow! Hindi ba lang nga nagadali kita? Kundi shortcut ko na lang. Bawsiling ko sa imo, Meg. Kahapon sa nga mapapati, Meg. O ti ano pang natabo, ha? Wala na. Pero subong, isugid ko sa iya nga kung gusto nga matabo. Ate, sige, Meg. Pero kinahanglan, kita makakuha sang 30 milyones kina, ha? Nga na kayo balok nga 30 milyones. Ang huring-huring na batian ko, Meg, sa karibal nga kawatan, 30 milyones. Kag kinahanglan nga makuha ginaton ina. John, kinahanglan. Makapakasal na kita. Amo man inang gusto kong matabuim. Kung ano galing eh. Wala pa ako sang galastuhon sa aton kasal. Simple lang nga kasal ang gusto ko, John. Amo inang hindi ko gusto. Gusto ko nga grande nga aton kasal. Nagabayo ka sang gown. May matahom nga mga bridesmaid. Nagang simbahan. Napuno sang bulak kag balon. Kagang aton resepsyon sa kilala nga hotel. Ano? Milyon yung gastuhon mo dira, John? Nakaibalo ako. Kagamoy nang gusto ko nga matabo sa aton nga duha. Halandumon nga kasal. Bangod, matabo lang ina sang makaisa sa aton kabuhi. Amo man inang gusto ko, John. Apang hindi ina matabo tubtob sa noo. Bilang ko si
dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga na buong tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Nagpasalamat ako kay nasulbar ng problema ko kay Kirby, bahin kay Pastor Calvin. Isa kadlaw sina, ginsugo ni Marimarta ang ianak nga magkadto sa Tianggi. May baklon ini, kag samtang nagalakat siya, may nabunguan siya. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Madali-dali ko bala. Padalagan ko. Para nga makalambot ko dayon sa Tianggi ni Choy Quintin. Ay! Ala! Ano to nabungguan ko man? Ala! Tawag gali. Kag may nagatabon nga itong nga medya sa iya nga ulo, ho? Kag sa iya na wong. Ay, kag nagabayo man siya sang itom. Hala, amo gali nga wala ko siya makita. Man kadulom na mo. Hindi ka magsingkit, ha? Kung ko ikaw. Ara na. Wala na siya nagapalak. Lipong na siya. Karon, dalon ko siya kay Pastor Calvin. Pastor Calvin, mission accomplished. Maayo. Maayo, Dimas. Dala siya sa akong kwarto. Kag kung may magpangita sa akon, silinga nga hindi ko makatubang sa ila. Kay nagapangamuyo ako, kag nagatuon ako sang akon isermon para sa Domingo. Oo. Oo, Pastor Calvin. Maayo nga sulugoon si Dimas. Nakahibalo siya sang gusto ko nga matabo. Ginkuha niyang bata. Ginubahan niya nga daan. Kag wow! Daw sa bulak nga bagong buskad. Ikatatlo na siya nga bata nga natilawan ko. Kag ako ang una nga nagsuyop sang iya katuyom nga sinipad. Kag karon, suguran ko naman ang pagsuyop sang katuyom sang iya dugos, katulad sang isa ka alibangbang. Nahibalaan mo na ang buhaton mo, Dimas. Iplastar mo siya sa higad sang dalan, nga mapos makita sang iban nga mga tao. Kag patod nga sa hindi madugay,
maginamo na ang mga tao. Oo, Pastor Calvin. Ako na ang mahibalo. Nga wala pa si Mona man. Kadugay gid sa iyahaw. Ginsugo ko lang to siya nga magbakal sang langgaw sa Tiangge eh. Wala pa siya makabalik. Ay, anong natabo sa bata ko man? Marta! Marta! Ay, abaw, Marta! Oy, nga aman miga konsep. Anong natabo? Si Muna! Nasapuan nga wala si kabuhi dito sa madamo nga kahilamunan. Ano? Si Mona, nasapuan nga wala na sang kabuhi dito sa kahilamunan? Ay, ato to yung bata ko sa Tiangge, Mare. Ginsugo ko to yung nga magbakal sang langgaw. Ha? Anong siling mo, Mare Konsep? Mari, hindi ka lang magpahinali. Si Muna, patay na. Ano? Patay ng akon anak? Ay, hindi ini mahimo, Mare. Saan mataboy na? Ginsugo ko lang to siya nga magbakal sang langgaw. Nasapuan siya nga nagahamyangon. Kag nagapakita nga ginrape siya. Ano? Ginrape nga akon anak? About Diyos ko, ginrape nga akon anak. Wala man siya sang sala, Mare! Ay, dali! Kantuan natin siya! Kantuan natin siya! Tumanggid ang paghilibio ni Marta. Sansugiran ko siya nga ang iya anak nasapuan sa kahilamunan kag wala na sa kabuhi. Sa pagpadayon ko pagid. Yabaw muna, anak ko. Nga natabuhin ni sa imo. Wala siya sang kaluoy. Wala sang kaluoy naghimo sini sa imo, anak. Nga sa anak ko pa. Isa lang siya kabata. Kag hindi dapat nga matabo ini sa iya. Ay, abaw, Diyos ko! Diyos ko! Ang ako nanak! Din ang kaluhoy sa naghimo sini sa akon anak! Din! Buligi man ako, Diyos ko! Buligi man ako! Ang ako nanak! Sinong naghimo sini sa imo? Sino? Makanto kita kay Pastor Calvin, Marta. Base kan makabulig sa aton. Ate, oo, Mari Konsep, Di ako. Mangayo ako sang tabang sa iya. Basi malang kung may mabulig ba siya sa akon. Wala na nga daan na nga akon, anak. Kag hindi dapat nga maaguman niya ato. Nga ginrip kid siya yung Mariman. Nga. Makabatas man maghimo sina ang tao sa iya. Nga agad, Mari. Nga nga sa anak ko pa. Mayo na lang nga mapatay ako. Mayo na lang nga mapatay ako.
Babay ilang Marta. Kay mga muyo ako. Mga muyo ako nga mahibalaan ang may kahimuan sang kamatayon sa imo anak. Ay, salamat kid Pastor Calvin, ha? Maghulat ka lang, ha? Kay nagapati ako. Nga hatagan ako sang kaalam. Nga pangayuan agud makahibalo ako kung sino ang nagtampala sa imo anak. Ay, pasalamatan ko gid ina, Pastor. Pasalamatan ko gid. Ikaw ang amon katapusan nga disipulo diri sa duta. Kaluluoy mga pagkabata na no? Nasugata ko pa na sa kapon mo. May pangayo pa na ganis isang mayong adlaw sa akon. Oo, Kirby. Kag matinahuron nga bata si Muna. Oh, kanugon sa iya. Bata pa siya. Kag wala niya maagom ang kalipay nga dapat agum mo niya sa iya nga pagdako. Kag kung sinuman ang may kahimuan sini, kabay pa, gabaan siya sang mahal nga Diyos. Diri kuno ginrape si Muna sa kailamunan nga ini, ho? Do hindi magini tama kalayo halin sa ilabalay? Kapag nakahimo pa sang animal nga mahimuslan si Muna ba? Oh, ba, ano ina? Ano inang nagabadlak ina man? Abe? Oh, uy, ano ini? Dubulawan ini ah. Puluton ko. Wala na ano ni man? Bansil? Bulawan nga bansil? Bansil ini sang isa katawa. Kabulawan pa o. Taguon ko ini. Bangod kung sino man ang tag-iya sini. Siyang naglugos kay Muna. Kamustang ginsugo ko sa imo, Dimas? Nakakita ako sang isa ka bata nga babae nga mahimo mo nga himuslan, Pastor. Kag sinong bata nga ina? Isa ka estudyante, grade 6, matawong nga bata. Kag kung magpauli siya, mahapos ko siya nga makuha. Kag madala sa imo. Bagod nga malayo ang iya balay. Kag may malabyan siya nga kamaisan. Matuod bala? Oo, Pastor. Apang kinahanglan, makuha ko siya kung sirom na. Parang hindi ako makita. Kag magapos ko siya, agod nga dalon ko siya sa imo. Gusto? Gusto ka, Dimas. Kung amo, maghulat ka sang tion nga makuha mo siya sa sirom na. Makahulat ako. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyanso na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyam na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Ako si Chris, nagapanoigon sang 30 anyos. Bangod pigado kami, wala akong makatapos ang akong pagtuon. Ang akong magulang, nagatrabaho sa Cebu. Naging patigayon niya ako nga makasulod bilang salesman sa Cebu.
Kag bilang salesman, komisyon lang ang amon ginaganar. Madamo kami nga nagatrabaho dito. Kag pares-pares kami. Kag dito, nakilala ko si Ani. Kag bangod nga magkaupod kami nga duha, na-inlove kami nga duha sa isa kag isa. Apang sang ulihi, nagsiling nga amon manager nga ma-task force kami sa Tacloban. Kag isa ako dito sa nadala. Sa pagpadayon ko pagid. Mabilin gali ako diri sa Cebu kon amo, Chris. Daw hindi gaman ako maluyag at maglakat dito eh. Kaya hindi ka kaupod. Pero, hindi man ako makabalibad. Kaya ti, trabaho man ina mo. Sige lang Matawaganay lang kita, permi. Libre man ang tawag sa office. Basta, i-promise mo gid sa akon ha. Wala kaliwaan ha. Oo naman, no. Ako pa ya. Ikaw nato, no. Ani, ikaw lang babae sa kabuhi ko. Ikaw lang ang akong one and only. Mig, mapauli ko anay sa Cebu Ha? Nga manaw? Nakabato na ako sang sulat halin kay Ani. Kung wala ko no sang tsansa nga makabalik ako sa Cebu, mangita na lang ko no sa sang lain nga boyfriend. Wala ka manawag sa iya sa office, ha? Nagtawag man eh. Eh? Apang hindi siya magsabat. Amo na nga, mapuli ko anay Mig. Kagatagon ko ini tanan. Ate, sige. Good luck na lang sa imo, mate. Palihog man o. Isiling nga nagalhog ka lang. Isiling mo nga lahog-lahog lang tungin sulat mo sa ako, no? Sorry gid lang, Chris, Apang matuod ang tanan. May bago na ako nga boyfriend. Ano? Grabe pa. Kadali lang kayo sa imo malipat? Napatod ko lang, Chris. Nga hindi gali ikaw ang akong matuod nga naluyagan. Sorry, gid. Wala ko paghungda nga sakit to ng imo balatyagon, Chris. Apang amo inang matuod. May bago na ako nga boyfriend. Gani, magpanghita ka na lang sang iban, Chris. Kagabay panganahangpan mo ako. Kag nagapangayo ako sang pasaylo sa imo, Chris. Pasensya lang ako, ay. Ate, okay lang. Okay lang. Wala ka na sing dapat nga panumdumon. Good luck na lang sa inyo nga duha. Hindi ka magsagad sang mukmuk, dira, Chris. Kumugin islan kasing ani nga to sang iban. Kadamo da sang babae. Amo ni ay, ipasakop ba lang ngalan mo sa radyo nga nagapangita sa mga babae nga pwede mo nga matiksan? Kadamo da. Basi kung makakita ka sang babae nga ibulo sa iya. Naimo ko na inamig. Ote. Kadamo na sa mga babae nga nanging girlfriend ko sa kalalangan sang text. Ang iban, tag-isa ka simana lang. Ang iban, tag-isa ka bulan. Ang iban dira, tagpila lang ka adlaw. Pulos man lang I love you.
Ay misyo ang mabato mo sa text nga ina. Apang pagkitain niyo sa personal, maliwat man ang pamaton mo. Kagamo man sila, kaya ti hindi man na seryoso mo. Pareho lang balas ang isang linggong pag-ibig, haw. Kag natakaan na ako sinamig, makatalakan na. Gasto lang na sa tsimpo. Ang maayo pa, iubos ko na lang tanan ko nga panahon sa trabaho. Ang cellphone ko, nagring. Sino naman ang masabad niya ini man? Kag wala man ni sa phone book ko ang ngalan niya. Ani ka gani? Hello? Hello? Sino ka? Pwede maka-textmate sa imo? Nga nakaibalo ka sa numero ko? Ate, Kwan, nagpasakop ka sa isa ka radio station. Ako si Cherry. Sorry lang ha. Masako ako subong eh. Bye! Nasakitan gid ako sang pag-break sa ako ni Ani. Gani agod nga makalimot, gintilawan ko nga makignubya sa iban paagi sa text. Apang wala gid ako sa may nasalapuan nga makabulos kay Ani sa akon kasing-kasing. Tubtob nga may isa ka babae nga nagapanawag sa akon kag nakulitan gid ako. Sa pagpadayon ko pagid. Naganuhan naman kuya man. Do kabastos man sang akon ginbuhat sa babae nga to. Natabuhan man nabi nga masako ako mo. Kagamo pang pagtawag niya sa akon. Siguro, wala ko lang masave ang yan number sa akon phone book. Amo to nga wala ko siya makilala. Ang mayo pa. Pangitaon ko ang iya number. Kagtawgan ko siya. Mangayo ako sang pasaylo sa iya. Hello, Cherry. Si Chris ini? Oo. Si Chris. Sorry, gida. Kakwan. Medyo kabastos ang dating ko kahapon sang manawag ka. Ano kay medyo masako ako eh. Kag wala ko ginhungod nga mabastos ka. Okay lang wala sang kaso. Nakahangop ako, Chris. Jer? Pwede ba lang makitay kita sa personal? Aba, oo. Okay na sa akon. Saan mo gusto, ha? Anong siling ko sa imo, haw? Hindi, nakakita ka na yun sing ibulo sa imo GF nga sa lawahan. Ote, anong plano mo kay Chiri? Pangaluyagan mo siya? Oo, Meg. Kaya nakita ko man. Kado sa may luyag man siya sa ako ni. Amo gali? Ati, wala na sang problema ako na mo eh.
Kamusta sa amon, Chris? Luyag mo pala nga mag-upod sa akon dito? Abahu. Para nga makilala ko man dayon ng imo mga parents. Sige, maghanda ka kun amo. Ipakilala ko ikaw sa akon mga paryente. Kag madamo sila kaayo. Kaya siguro, pwede na ako nga makapamalaye dayon ay. Over! O Tiano, may happenings bala sang nagupod sa kay Chire sa ila? Wala, Mig. Mano ka kay perti nakadamo sa iyang mga utod? 18 ka bilog? Ano? Ano nga 18 ka bilog? Tuon na Mig. Abi ko anay kung kasilingan ng nilang mga tao nga nakita ko sa ila balay, kag mamista lang. Apang mga utod gali niya ato tanan, Mig. 18 gid ka bilog sa isa lang ka Iloy? Oo, Meg. Kag nagapamata pang iya Iloy ay. Grabe ba? Ginambalan pagani ako sang isa niya kautod. Nga hindi ko pag tinuntuhan ang iya utod. Kay base kun anong matabo sa akon. Ha? Ingaaw, anong bato nila si mo? Base kuno kun pasukahon nila kulansang. Wah! Amo na Meg, nga nag-promise ako nga hindi ko gid pag tinuntuhan ang ila utod. Mga abyan, sunda sa pagmamati ang kasugpon sang sulat nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.